Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaligad sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 67 días na lang kag Pasko na, Oktubre 19 tuig 2022, Miyerkules karong adlaw, ini si Bombot Shama Blanco Hover, kag karon yari ang mga balita. Resolution ni Konsyal Johnny Yang nagapatigayon or magapatigayon sa legislative inquiry sa Ungka Flyover gin-defer. Mga lugar nga ginpanugutan nga makabaligya sa nga bulak sa Piesta Minatay aton nga hibalon. Dugang pa nga mga balita, More Electric and Power Corporation ginpatawag sa konseho gud eksplikar ang pagsaka sang ilang rate. Sa pihak kabahin, tapos na ang eleksyon, mga mangunguma, umang gyapon. Di na ang mga politiko nga nagasinggitan palangga kong mga mangunguma. Mga talamnan sa kabanwanan, wala sang tubig. Sa dugang pa nga mga balita, ano ang preparasyon sa Bureau of Fire Protection sa palabuton sini nga Piesta Minatayo kun undas aton hibaluon. Dugang pa nga mga balita, African Swine Fever Scare Update. Ano ka matuod nga may pila ka barangay sa Banwasang Uton magluwas pa man sa nasakupan sang 1 kilometer radius area o kung ining ginahimo nila mga quarantine area, may mga napatyan na sining baboy ang African Swine Fever Carrier. As per information sa aton sila sa Liga naman tinimanan, nagikan kuno iya sa may Metro Manila, nakasulod diri mga idik pa lang, ginsagod, patining, ginpaihaw, rason nga naglapta ining African Swine Fever. Sa karon masako pa ang Provincial Veterinarian Office kag subongman, wala kag gato kag may siyam na ka mga checkpoints area nga ginapahamtang sa Banwa Iyasang Uton. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa Ilocita Balita Nasyonal. Si Bagyo Obet diri na nagporma sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, mangin isa iya ka tropical storm sa palabuton nga Biyernes nga adlaw. Ini matapos nga nakagwa gilamang, bago gilamang nakagwa, way pagkinamaumpawan nga ni tropical cyclone ukon kay Bagyo Neneng. Here comes another bagyo, si Bagyo Obet naman o. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita diri sa pagpalayag sa bumbuhanay sa udto, ang Department of Health nagpagwa na sa guidelines tuhoy sa pag-inoculate sa bakuna sa mga nagapang-inaron 6 katuig tubtob 17 anyos. Dugang pa nga mga balita karon, bantayan nyo man, istoryahan ko kamo sang sining makabing naton tumalagsahon nga balatiano. Tumalagsahon nga balatian nga kung sa din isa iya ka lalaki dito sa may Estados Unidos nagatukar ang iya sining nga allergy pagkatapos iya nga malambot ang climax, no, pagkatapos nga malambot ang orgasm nga ginatawag. Ano klase balatian ni man, no, ti ko makalabot ka sa climax aton sining mga kabumbo spatag iya sang pagpakigkilawas. Tinamo kung tani ni nga mga kayuhan man nga mga kayuhan nga imo sini nga mabatsyagan, pero may isa iya ka lalaki nga ti kada iya gani makalabot sa climax o kung malabot yan na ang orgasmic feeling. Sa aton sini mga kabumbo nagatukar yang iya allergy kag nagadugay pa ini tubtob sang isa ka semana.
Mga balita kag impormasyon bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Noontime edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Oktubre 19 taong 2022, 67 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong bagyong Obet napanatili ang lakas habang papalapit sa extreme northern Luzon. Paglakas ng bagyo mas mapapaaga ayon sa pag-asa. Si Senator Amy Marcos naman sinita ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kaugnay sa kawalang aksyon laban sa sobrang fish importation. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos maglilibot sakay ng Philippine Coast Guard vessel sa BRP Gabriela Silang. Ang kapatid naman ni Percy Lapid, kumbinsido na rin ang sumukong gunman ang pumatay sa broadcaster. Ang Supreme Court ipinag-utos kay dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy na magkomento sa petisyon na humihiling na i-deklara itong guilty ng indirect contempt of court. At sa atin pong sports balita, ang Boston Celtics wagi sa unang game sa simula ng bagong NBA regular season. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pangungunahan po ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante ang pagsisiyasat kaugnay pa rin sa pagbisita ng mga pulis sa bahay ng mga mamamahayag. Inihayag nito na magkakasama sa investigasyon ang kanyang komite matapos mayroong maghain ng resolusyon para dito. Idinagdag pa ng mambabatas na bagamat maganda itong hangarin ng Philippine National Police, hindi tama ang kanilang ginawa na pumunta sa bahay ng mga media ng hindi naka-uniforme. Hindi pa naman tinukoy ni Abante kung kailan gagawin ang pagdinig. Magugunitang agad ipinatigil ng National Capital Region Police Office ang naturang pagbisita matapos umani ng kritisismo. Bombo Weather Update. Yung bagyong Obet daw na panatili itong lakas habang papalapit po yan sa extreme northern Luzon at yung paglakas ng bagyo mas mapapaaga ayon po sa Weather Bureau. At nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Mas magiging maaga ang paglakas ng bagyong Obet. Yan ang naging bagong pagtaya ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration dahil nga dito sa mga development. Lalakas ang bagyong Obet bilang isang tropical storm. Yan ay sa darating na weekend mula sa initial forecast na araw ng Sabado, kaya Linggo, ay maaring Biyernes pa lamang ay maramdaman na yung unti-unting paglakas nito. Sa kasalukuyan, ang naturang sama ng panahon ay hindi pa direktang nakakaapekto sa ating mga kababayan.
Sa data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, namata ng sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 1,025 kilometro sa silangan yan ng extreme northern Luzon. At ang pagkilos ng bagyo ay nananatili sa kanyang direksyon na pahilaga-hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Mas mabilis na kumpara kanina na nasa 10 kilometro lamang kada oras yung kanyang takbo. At yung taglay na lakas ng hangin ay umaabot pa rin sa 45 kilometro bawat oras malapit sa gitna. At yung kanyang gustiness o pagbugso ng hangin ay pumapalo ng nasa 55 kilometro bawat oras. Sa kasalukuyan, ang tracking ng bagyo ay mapapansin na pababa pa rin. At kung magkakaroon pa ng ibang epekto, halimbawa ay maapektuhan ito ng mga nasa itaas na weather system. Ibig sabihin, yung nandun sa may parting hilaga ng ating Philippine territory ay maaari pa itong bumaba at maranasan ng mas malawak na mga lugar sa Luzon ang epekto ng naturang sama ng panahon. Sa kasalukuyan, ang pagtaya ng mga eksperto ay araw ng Sabado ang posibleng landfall o direct hit ng naturang sama ng panahon at ipinapakita natin sa ating forecast model na mananatili siya bilang isang tropical depression hanggang sa araw ng Biyernes. At lalakas siya pagsapit ng araw ng Sabado. Yan yung may simbolo na letter S, indikasyon na isa na siya na tropical storm at nanatili sa ganung kalagayan hanggang makalabas sa Philippine Area of Responsibility. Nangangahulugan na tatama ito sa lupa bilang isang tropical storm. Mas malakas kaysa sa kalagayan niya ngayon na isang tropical depression. At mananatili din ang ating pagtutok dito sa mga development, lalo posible ang paglakas at yung epekto na mararanasan dyan sa bahagi ng Hilagang Luzon. Sa oras na magtaas na ng tropical cyclone wind signal number 1 ay maaaring magkaroon ng kanselasyon dito sa mga biyahe ng sasakyang pandagat at ng iba pang mga bumabiyahe sa naturang lugar. Indikasyon na malakas na yung mga pagbugso ng hangin at apektado na rin ang karagatan dyan sa Hilagang Luzon. Sa kasalukuyan ay hindi pa ito direktang tumatama sa kalupaan pero yung kanyang outer rain band at yung kanyang trough ay umaabot naman sa iba pang parte ng ating bansa. Yes, Bombo, Dennis, yung bagyo parang bumaba yung kanyang trajectory. So may chance pa ba na bababa ito? Baka tumbukin itong extreme northern Luzon, Bombo Dennis? Hindi natin inaalis yung ganyang posibilidad. Lalo't may iba pang nakakaapekto. May kumbaga surrounding factors na nakakaapekto dito sa pagkilos ng bagyo. Pagka ang isang sama ng panahon ay nasa level bilang isang tropical depression, medyo erratic yung galaw niya. Pero pagka tropical storm na, nagiging pirmi na siya doon sa kanyang tracking at lalo na pagka umabot siya sa level ng typhoon. But so far, hindi natin nakikita ang pagtataas ng naturang bagyo bilang isang typhoon category at mananatili siya sa tropical storm. Pero maaaring magtaas ng tropical cyclone wind signal number 2 sa oras nga na makalapit ito dyan sa bahagi ng extreme northern Luzon. At yan ang update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya si Senator Amy Marcos, sinita itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kaugnay pa rin dito sa kawalan ng aksyon laban sa sobrang fish importation. At abangan din itong kapatid ni Percy Lapid po kumbinsido na itong sumukong gunman itong pumatay sa naturang broadcaster. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 1473090 series of 2022.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nanawagan ang Alliance of Concerned Teachers sa Department of Education na ibunyag ang bilang ng mga pampublikong paaralan na umaapila na ma-exempt sa 5 araw na face-to-face classes simula buwan ng Nobyembre. Inilabas ng grupo ang payag matapos ang pagpapalabas ng Department of Education Order No. 44 na nagsasaad na ang buong pagpapatupad ng in-person classes ay itutuloy sa mga pampublikong paaralan simula Nobyembre 2, habang ang mga pribadong paaralan ay may opsyon na ipagpatuloy ang pagdaraos ng blended learning modality para yan sa natitirang taon ng paaralan. Nanindigan din ito na nakatanggap sila ng mga ulat na may mga paaralan, particular sa National Capital Region at iba pang mga urban places na gustong ma-exempt dahil hindi ito magagawa ng kanilang mga facilities at human resources. Samantala, inihayag naman ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na hindi pa nila may tatala kung gaano karami mga pampublikong paaralan ang umapila na ma-exempt sa full face-to-face classes dahil nailabas lamang ang Department Order 44 2 araw na ang nakakaraan. Anya, ibibigay ang datos kapag matanggap o natanggap na mula sa kanilang mga regional offices. Gayunpaman, ipinunto ni POA na ang Department Order ay nagbibigay ng mga exemption sa mga pampublikong paaralan na hayagang binigyan ng mga exemption ng kinaukulang regional director at mga pampublikong paaralan na may kinansilang klase dahil sa mga sakuna at kalamidad. Samantala, si Senator Amy Marcos naman sinita itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kaugnay pa rin dito raw sa kawalang aksyon sa sobrang fish importation. At nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy yung sabay na pagdinig dito pa rin sa Senado kung saan sa kabilang room ay itong isinasagawang pagdinig ng Banks, Financial Institutions and Currencies Committee na pinangunahan ni Senator Mark Villar. At sa kabila naman ay ito pa rin yung day 2, pangalawang araw ng pagdinig ng Senate Committee on Finance kaugnay sa budget naman ng Department of Agriculture na itong si Senator Cynthia Villar ang nagpe-preside. So talagang magkasabay pa yung mag-ina na Villar na nagpe-preside sa naturang pagdinig. At dito kanina ay kabilang sa dininig yung pondo para sa 2023 ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, isang attached agency ng Department of Agriculture. At dito ay talagang sinita ni Senator Amy Marcos ang kiyatawan ng BIFAR dahil sa mistulang walang aksyon kaugnay sa sobra-sobrang importasyon ng isda at smuggling na rin, at mistulang wala raw nag-iikot sa mga palengke para matiyak na yung mga ibinebenta ay galing lamang sa ating mga palaisdaan. At ito, pakinggan natin yung kanyang panenermon doon sa opisyal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sabi ninyo wala nang imported, pero alam naman at nakikita naman sa palengke na meron pa. Yun lang. Bakit? Yun po yung sinasabi ko rin po kanina na posible yung mga doon natin dati na sa cold storage nila nilagay, tapos ngayon po ang disposal po nila, Madam Chair. Sure kayo Okay. Hindi, nananawagan lang ako. Di ba may bagong field operations na ASEC? Kasi dati si ASEC assistant, hindi naman kami pinapansin
Sino nga yung bagong field operations na ASEC na dapat nag-i-inspeksyon? Si ASEC. Parang wala naman yatang pumupuntang palengke. Di ba may bago yung layog? Yeah, Nasan siya? he was here yesterday. Hindi ba sumasagot kahapon? Oo. Dahil kasi tuloy-tuloy pa rin ang mga smuggled goods sa ating mga palengke. Wala naman nagre-report, walang paki yung DA, wala rin paki yung customs. Di ba umabot nga nung nakaraang 2 linggo na 500 pesos yung puting sibuyas dyan sa Malabon. Pero sinasabi na wala ring import. Ngayon, pumapasok rin yung pompano at kung ano-anong isda galing daw sa labas. Pakipaliwanag naman, may field operations naman tayo. Ide-deadma rin ba kami katulad ni Ate Clasiste? Di ba bago na? Yan. So yan, yung bahagi ng paninita ni Senator Amy Marcos sa kinatawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Dahil nga sa patuloy pa rin na pagpasok ng mga smuggled na mga isda galing sa ibang bansa. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mahigpit na ipatutupad ng Manila Local Government Unit ang pagsusuot ng face mask sa Manila North at South Cemetery. Ito ay kahit pa open space ang mga nabanggit na sementeryo. Sinabi ni Manila Mayor Hani Lacuna, inaasahang milyong individual ang tutungo sa mga nabanggit na sementeryo at aminado siya na mahihirapan na ipatupad ang physical distancing. Kaya dapat anya na maiging magsuot na lang muna ng face mask upang kahit papaano ay maiwasan na mahawaan ng sakit. Dagdag pa niya na magtatalaga ng mga tauhan ang Manila Local Government Unit para sa seguridad ng lahat ng papasok sa loob ng sementeryo. Hinimok din ng alkalde ang mga hindi pa bakunado, gayon din ang mga hindi pa nakatanggap ng second dose at booster shot na samantalahin ang pagbabakuna sa panahon ng undas. Samantala po, panauhin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ika-100 at 21 anibersaryo ng Philippine Coast Guard ngayong araw. Sa okasyong ito ay ibinida ni Commandant Admiral Artemio Abu ang kanilang accomplishments sa maritime law enforcement, maritime security, maritime safety, maritime search and rescue at maritime environmental protection. Ayon kay Abu, sa bawat pagdaan ng bagyo at iba pang mapaminsalang kalamidad sa bansa ay nariyan itong air at floating assets nila para sa rescue mission. Nariyan na din umano itong Coast Guard Task Force sa Aduana para tulungan itong Bureau of Customs o BOC laban na pa rin sa smuggling, habang pinalakas din anya ang kanilang presensya sa West Philippine Sea, ang Baho de Masinloc at itong Kalayaan Island Group. Iniulat din po ni Abu kay Pangulong Marcos na napalawak na rin ng ahensya ang 15 kanilang regional districts. Mayroon na rin anya silang 89 stations at mahigit 400 substations sa buong bansa. Dito lamang po anyang Setyembre ng kasalukuyang taon ay nagsagawa sila ng pinakamalaking enlistment ng mga trainees na nasa 1,500 na mga kabataang Pinoy, at kapag natapos sa Disyembre ay aabot na po sa 24,500 itong bilang ng kanilang commissioned officers or officers at enlisted personnel. Sa araw na ito ay sasakay si Pangulong Ferdinand Marcos sa BRP Gabriela Silang na nakadaong dito sa Pier 13 para mag-tour sa loob ng barko. Ito ang kauna-unahang offshore patrol vessel ng Philippine Coast Guard na ginawa ng isang French shipbuilder. Ang BRP Gabriela Silang ay ikatlong pinakamalaki at modernong sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard na binili sa halagang 5.6 billion pesos sa ilalim ng Philippine Ports and Coast Guard Capability Development Program ng Department of Transportation. May haba itong 83.6 meters at may kapasidad na 64 crew members. May hybrid diesel-electric engine na kauna-unahan para sa Philippine Coast Guard at may maximum speed na 22 knots at range na 8,000 nautical miles sa 12 knots. Kaya nitong makapagsakay ng 5-ton class helicopter at 2 telescopic cranes na nakakapagpalapag ng 9.2 meter hull inflatable boats. Mayroon din itong
helipad sa deck at hangar na kaya makapag-accommodate ng Airbus helicopter ng Philippine Coast Guard. Samantala kahapon po, may duda itong kapatid ni Percy Lapid dito sa sumukong gunman na pumatay sa naturang broadcaster. At may report si Bombo Marlene Padjerno. Nakumbinsi na rin ang kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa na ang sumukong gunman sa pulisya ang pumatay sa veteranang mamamahayag. Kasunod ito ng nauna nang naging pahayag ni Mabasa na duda siya na iisa lamang ang lalaking nakuhanan ng CCTV footage sa inilabas na pulisya at ang self-confessed gunman na si Joel Escorial na hinanap sa media. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Special Investigation Task Group Commander at Southern Police District Director Police Brigadier General John Kirby Craft, naniniwala na daw ang kapatid ng biktima na suspects na naaresto ng pulisya. Ito'y matapos aniya na masagot ng suspect ang lahat ng katanungan ni Mabasa hinggil sa pagkamatay ng kaniyang kapatid nang magsagawa sila ng walkthrough bandang alas 8 ng gabi kagabi sa nangyaring krimen. Bagay na hiniling naman sa kinauukulan ng kapatid ni Lapid upang malaman talaga kung ano ang katotohanan at kung iisa lamang ang lalaki na sa CCTV footage at ang lalaking sumuko sa pulisya. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni General John Kirby Craft. Kung matatandaan niyo po, after po nung press con sa Camp Crame ay mayroon po mga lumabas na balita na nagdududa daw po si Sir Roy Mabasa doon sa atin pong lumabas po sumurrender na suspect. Ngunit kagabi po nung isinagawa na po natin yung walkthrough, kasama po si Mr. Roy Mabasa ay nakonbinsi po siya sa sinabi po nitong ating suspect. Isinagawa po ito kagabi po mga alas 8:30 po ng gabi, kung saan po kasama po natin ang kapatid po ng biktima na si Mr. Roy Mabasa. At ako po, kasama niya po ako doon sa loob po ng sasakyan. At base po doon sa naging komunikasyon po nung dalawa sa palitan po ng kanilang tanong ay nasagot po lahat ng suspect gunman natin. Yung lahat po ng mga gustong malaman ni Percy. At nakita ko mismo na kumbinsido po si Mr. Roy Mabasa na ito nga po yung isa sa mga suspect na pumatay po sa kanyang kapatid. Yan ang bahagi ng ating panayam kay Police Brigadier General Kirby John Craft. Kung maalala, agad na naglabas ng pahayag at reaksyon si Mabasa kahapon hinggil sa paglantad ng suspect sa pamamaril sa kanyang kapatid, kung saan kinestyon din niya ang late ng pagsasapubliko na makinaukulan dito kahit na maaga naman daw niyang natanggap ang abiso na sumuko na ito sa pulisya. Habang sa bukod naman na pahayag ay nagpasalamat ang pamilya ni Lapid sa Philippine National Police sa pagkakaaresto sa umunoy gunman ni Lapid, kasabay ng kanilang pag-asa na ang panibagong development na ito ay kalaunay mauuwi rin sa pagkakaaresto sa mismong utak ng nasabing krimen. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International Correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinag-utos na po ng Supreme Court kay dating National Task Force to End Local Communities Armed Conflict, itong NTF-ELCAC spokesperson Lauren Badoy, na magkomento sa petisyong humihiling na ideklara itong guilty sa indirect contempt of court.
Sa isang pahinang notice na inilabas ng kataas-taasang hukuman, ni-require nito si Badoy na magkomento sa petisyon sa loob ng non-extendable period na 15 days. Kapag natanggap na nito ang notice, nag-ugat ng petisyon na inihain ng grupo ng mga abogado ngayong buwan dahil umaros sa serye ng social media post na layong pahiyain si Manila Regional Trial Court Presiding Judge Marlo Magdosa Malagar. Kabilang sa mga naghain ng petisyon, Senator ni Rico Domingo, Dean Antonio Gabriel Lavinia, itong si Soledad Deriquito Mawis, Dean Ana Maria Abad, Dean Rodel Taton, Attorney Artemio Kalumpong, Attorney Christian Grace Salonga, maging itong si Attorney Ray Paulo Santiago at Attorney Ayn Ruth Tolentino Azarcon. Kung maalala, binatikos ni Badoy si Malagar matapos maglabas ng desisyon na nagbabasura sa prosecution case ng Department of Justice na layong ipadeklara ang Communist Party of the Philippines New People's Army bilang terrorist groups. Narito nagbabala na rin itong Supreme Court na ang pag-uudyok ng karahasan laban sa mga huwes at kanilang pamilya sa pamamagitan ng social media post ay iba pang paraan ay maiko-considera daw na contempt. Pinag-aaralan na ng Land Transportation Office ang posibilidad na ibaba ang administrative fees at iba pang singil para sa mga unclaimed impounded motor vehicles na nakatakdang ipasubasta. Sinabi ng kagawaran ng hakbang ay ginawa matapos magreklamo ang mga dumalo sa auction proceedings. Sila matanggapan nito na mga presyo ng unclaimed impounded motor vehicles ay parehong bago kahit wala na sila sa kondisyon. Dahil dito sinabi ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Chofilo Guadis III na kanilang nire-review ang Department Order number 93693, ang revised schedule of administrative fees and charges of the Land Transportation Office, particular na sa impounding fees at iba pang singil. Sa ilalim ng probisyon, sinabi ni Guadis na ang impounding fee ay nakapegged sa 100 pesos habang ang storage fee ay nasa 15 pesos kada araw. Sinabi rin nito na maaari silang humingi ng rekomendasyon sa mga technical expert mula sa mga ehensya ng gobyerno tulad yan ng Technical Education and Skills Development Authority para matukoy ang working condition at kalidad ng mga sasakyan bago ito i-auction. Bukod dito, sinabi ng ehensya na mga hindi nabentang sasakyan para sa auction ay maaring i-donate naman at ang mga kolehiyo at university ng estado para magamit ng mabuti. Samantala po, si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sinabing dapat payagan ng Department of Energy ang agarang gas exploration sa Recto Bank. At ma-report si Bombo Analis Soberano. Nananawagan ngayon si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez na dapat payagan na ng Department of Energy ang agarang gas exploration sa Recto Bank sa karagatan ng Palawan na nasa loob ng 200 miles exclusive economic zone ng bansa. Sinabi ni Rodriguez dapat alisin na ng DOE ang utos nito na suspindihin ang mga aktibidad sa paggalugad sa lugar upang magpatuloy ang service contractor nito sa mga obligasyon sa ilalim ng kontrata. Sinabi ng mambabatas na kanilang naiintindihan ang Forum Energy na naghahangad na galugarin ang Recto Bank para sa gas at langis. Kaya giit nito, suportado niya ang plano ng kontratista na magsagawa ng gas exploration. Dapat kasi magbigay na ng go signal ang Department of Energy. Dapat din anyang tulungan ng DOE at iba pang kinauukulan ang ahensya ng gobyerno, kabilang ang DND at ang Forum Energy sa pagsasagawa ng gas exploration. Pinunto ng Mindanaoan Congressman na pinaniniwala ang mayroong gas at oil reserves ang Recto Bank kaysa sa Malampaya Gas Project. Ang Malampaya kasi ay nagsusupply ng malaking bahagi ng natural gas fuel na kailangan ng mga power plant sa Luzon. Ito ay inaasahang matutuyo sa loob ng ilang taon, kaya ang Recto Bank ang magiging kapalit nito. Kasunod naman, samantala, inihayag naman ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla na nakatutok ngayon ang DOE sa mga anti-inflationary measures kasunod ng nararanasang pagtaas ng presyo ng gas at langis. Pakinggan natin ang pahayag ni DOE Secretary Rafael Lotilla. 54 also from Nido
petroleum. And as the President has stressed, this is in a strong response to the representations and assurances that we have given to both foreign and domestic investors regarding the government a commitment to uphold and apply the investment incentives under Presidential Decree 87. The other piece of good news that we have as well is on the coal front. Then Undersecretary Ang pahayag ni DOE Secretary Rafael Lotilla. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Ang Boston Celtics wagi sa unang games simula ng bagong regular season po ng NBA at ang Pangulong Marcos binigyan din pa rin itong proper nutrition ng mga atleta sa pulong sa chairman ng Philippine Sports Commission. At sa linya si Bombo Alayza Eclarinal. Nagwagi ang finals runner-up na Boston Celtics sa kauna-unahan nilang laro sa bagong season ng NBA matapos na idispatcha ang katunggali na Philadelphia 76ers sa score na 126-117. Ang Celtics superstar na sina Jason Tatum at Jaylen Brown ay nagsanib puwersa ng tig 35 points dahilan para makuha nila ang kanilang buena manong panalo. Nagdagdag naman si Malcolm Brogdon ng 16 points at nagtapos si Grant Williams na may 15 points para bigyan din ng Eastern Conference defending champions ng regalo na panalo ang bagong interim coach na si Joe Mazzulla sa kanyang debut. Samantala dito naman sa Pilipinas, binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kahalagahan ng proper nutrition at maayos na pangangatawan ng mga atleta nang magkausap sila sa Malacanang ni Philippine Sports Commission o PSC Chairman Noli Iyala. Kabilang kasi sa mga agarang prioridad ng PSC ay palakasin at pag-ibayuhin ang nutrition program para sa mga atleta ng ating bansa. Ayon pa kay Chairman Ayala, iginiit daw ni Pangulong Marcos na alagaan ang mga atleta na kung saan ito ay maituturing na policy direction at tamang-tama daw sa plano ng Philippine Sports Commission. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko sa South Africa, maliban sa ang paralan ay sarado at ilang mga tao ay gustong pumunta sa camping, naging tradisyon din nila tuwing Christmas Day afternoon na bumisita sa kailang pamilya at kaibigan o kaya ay maring maglakbay sa probinsya para maglaro o kaya mag-swimming. Dahil ang South Africa ay nasa Southern Hemisphere, ang Pasko ay eksaktong tag-araw. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 67 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang Department of Health nagpagwa na diri sang balasian no sa aton sining mga kabombo or shall I say guidelines
may kantanan iya karon sa sining pag-inoculate sang bakuna, no? Bakuna ang ginaistoryahan nga bakuna ginatumod ta diri amuning Sinovac, no? Para iya sa nagaedad 6 ka tuig tubtob 17 anyos. Sa aton sining mga tag-palamati, ang mga minors ginag-edad 6 to 17 years old ang sarang na nga makaangkon sa Sinovac COVID-19 vaccine para sa ila sining primary vaccine, no? Sandig ini sa pahayag man sang Department of Health mga kabombo, no? Tigin na payag karon ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga ang ahensya nag-aprobar sa paggamit sa China-made nga bakuna, no, para iya bilang alternative para sa mRNA vaccine nga kung saan may rekomendasyon ini nagikan sa Health Technology Assessment Council. Ang Food and Drug Administration ang una nga nagpahayag or nag-grant sa emergency use authorization para sa mga kabataan para iya sa Sinovac sa bulan sa Marso. Ang departamento nag-issue sa damlaglang sa guidelines sa vaccine rollout. Ining Sinovac vaccine sa aton sining mga kabumbo. Ang suno pa diri sa memorandum number 2022-0455 ang Sinovac vaccine ang sarang ma-administer sa duha ka mga dose, no? Mayara sa second dose nga ginahatag 4 weeks after sang una nga shot. Ang pinakuli nga datos sang gobyerno nagapakita nga may masobra na sang 73.4 million Filipinos ang sekaron ang fully vaccinated batok iya sa COVID-19. Sa sining numero 73.4, 10 million pa lang sila diri mga kabombo ang adolescent, no? Ang 5.2 million mga kabataan ini banwa. No? So sa mga kabombo nato nilabi pa sa mga estudyante, no? Sa mga magabalik eskwela by November 2, no? Bangod man nga by November 2 100% face-to-face class na kita. Ti sarang na nga makapabakuna ang inyo siniiya nga mga kabataan kay may ara naman sang instructions or mando kag go signal abi from the Department of Health. Now kag subong man ang recommendation nagikan man iya sa Health Technology Assessment Council. Sa aton sining mga kabombo nga ang mga minor de edad nga nagapang-idaron 6 tubtob 17 anyos ang sarang na karon nga makaangkon sang ila siniiya nga primary vaccine ang bakuna Sinovac. Sa aton sining mga kabombo ti kon imensionar ko pa sa aton sinamatag palamati diri banwa, no, kung sino mga nakaangkon sang Sinovac as their primary vaccine, may ara man nga nag-angkon sang Sinovac as their booster shot. Ti why na sang liwan kung maghambag ka Sinovac nga primary kag booster shot. Isa sa mga implo dira among gobernador sini naton, si Governor Arthur Defensor Jr. No, ti mahambal ikaw bubutsam ti nagpositive man si Gov. Nagpositive si Gov pero ti pagpositive ya work from home man siya. Why siya tawag siya why siya gindala sa ospital o langin seryoso ang estado sa aton sini nga gobernador. Ang inyo sini nga alagad, ti primary dose ko bumbomel sa aton sini makabumbo. Sinovac man ang first kag second dose. Ang akon sini nga booster shot. Ano ganito nga akon na lipat ako pero may booster shot kuya. May anong booster shot mo ano yung bumbomel? Nalipat ka man. Basta may mga booster shot na kami. Nakakomplito na kami sinadri. Ti why na sang may pinakamayo sining pamaagi agud nga maprotehra ng aton sining kaugalingon batok karon iya sa coronavirus disease sa mga kabombo kundi amo ang pag-angkon sang bakuna. Sa aton sining matag palamati. Ang oras naton sa DYFM Bombo Radio Iloilo 38 minutos na kaligad sa takna sining
las 12. Check ko naman this time si Bomboria Mumlan, may kantanan sa mga palinton advisory sa Bureau of Fire Protection. Now, this coming undas or fiesta minatay. Di kasami sa aton sini nga mga kabombo, bangod man nga ti do medyo malawig-lawig karon ang aton sini iyang weekend. Now, ang Pitsa 31 gindeklarar na ni President Bongbong Marcos as non-working holiday, no, special non-working holiday. No, ginasundan ina sa Pitsa 1 nga ti holiday gin inaya. Ang Pitsa 2 ti may klase, may opisina naman by November. Sa aton sini nga mga kabombo, bangod man nga long weekend kita, ang kadamaan sini sa aton nagapadulong sa mga probinsya nga kung sa din dito iya dulong sa pinakauli sini nga palawayan ang aton sini nga mga minatay kag palanggas kabuhi. That is why nga mayara sa nga mga palinton kag advisory diri ang Bureau of Fire Protection. Bomboria sa report ta please kamin. Preparahan na sang Bureau of Fire Protection Western Visayas ang ilatag sa ka mga estasyon may kaangtanan sa nagahilapit nga tigkalalag o nang ginatawag nila nga Oplan Kaluluwa 2022. Sa interview sang Bombo Radio kay Fire Chief Superintendent Attorney Jerry Candido, ginabisuhan niyang publiko nga hindi magbutang sang kandila lapit sa mga combustible materials o kung mga gamit nga ini nga dasig magsigrab bumutsyam. Itungtong sa sulod sang lata, hindi pag-ibutang lapit sa bintana kung sa diin pwede inihuyupon sang hangin kag makalaton sa kortina bumutsyam kag matunaan man sang sunog. Magsindi sang kandila nga may tawo kag hindi ini pagpabayan kag kung maglakat ka man siguraduhon nga patyo ng kandila ila binagid sa mga altar. Sa panimalay naman kung ikaw ang magalakat, i-off o kung patyo ng main switch. Hindi mangin kampante kag i-check ang mga dapog kung may nagabaga pa o kung may gamay nga init pa na pangbubuan ini sang tubig agud hindi magkalat ang kalayo. Ini ang abiso ni Fire Chief Superintendent Attorney Jerry Candido. Kompleto na ang mga fire truck sa Iloilo, Bombochamp, munisipalidad sang Sapian, sang Capiz ang wala pa sang fire truck kag ongoing ang construction sa fire station sa nasambit nga Banwa kag ma-activate na sa Disyembre. Sa Antique, Aninii kag Kaluya, amo ni ang iga-activate man sa Disyembre. Sa Aninii subong Bombochamp, subong adlaw gid mismo ini ang i-activate. Sa Aklan may duwa nga wala pa sang fire station, no? Ini sa Lezo kag Madalag. Sa masunod nga tuig ginalauman nga ipag-activate ang sa Lezo. Aton bala pamatian ang Fire Chief Superintendent ng Bureau of Fire Protection nga si Attorney Jerry Candido. Starting yesterday, we have already activated our Oplan Kaluluwa, wherein we have so many activities para mag-remind naman sa publiko no, ng maghalonggit because we are aiming for a zero fire incident comes pag-commemorate natin sa All Saints Day, All Souls Day. No. Mayara kaming tagline para dira. No. Pupunta ka ba sa sementeryo? Paano ang bahay mo? Nagawa mo ba ang mga ito? Now, ang mga fire safety tips naman can easily be accessed. No. All you have to do is to visit our Facebook page, the BET6 Public Information Unit of the regional office or the Facebook page of your local fire station. Copy that, sir. Sir, ano subong ang status ng kada fire truck sa kada banwahanan, sir? May ara na sila, sir, nga fully functional bala, sir? Yes, sa province of Iloilo, as of today, all fire trucks are operational. Okay, all fire trucks are operational. Pumiara dira nga banwa nga isa lang fire truck. Kaguba ang iya fire truck. Ginatinguan din namon nga magkuha sa fire truck sa ibang banwa nga sobra. So don't worry, they are properly monitored every morning. Copy that, sir. Sir, ano ni sir ang banwa, sir, nga wala it fire truck, sir? Sa Iloilo meron na kanan. Sa Capiz, isa na lang. Sa Pian, pero meron yung local government ang fire truck. No? But wala po sa fire station. Dahil gina-construct pa lang ang fire station. So hopefully in December, we can activate ang sa Pian fire station. Sa Antique, doon na lang, no? Ano ni Kaluya. Ang ano ni natin, gina-construct man ang fire station building. So hopefully in December, ma-activate man natin na, no?
ang Kaluya naton, tomorrow actually, I am going to Kaluya. Right now, I am going to Kaluya. Nga bus activate naton ang Kaluya Fire Station, ang Kaluya Group of Island. So, bus, pag-activate naton, isa na lang gid kabanwa sa Antiki ang wala pa. No? Sa Aklan naman, leso kag madalag. Ang leso naton, mayroon ng budget for construction of 5 building. So, hopefully next year, ma-activate na naton ang leso. And leaving only one, madalag na lang ang wala. Momo Cham, nagapatigayon man permi ang Bureau of Fire Protection sang ila daily morning activities kung sa diin nalakip ang physical conditioning sang pagsa nila ka personnel, pagtinlo sang ila battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire kag staff. Amo ni ang ginatawag nila nga blow baget sa ilang fire truck. Ini man nangungod nila ang ginapatuman para ipakita nga aktibo sila kag preparado para sa mga oras ng emerhensya. Ginalunsar man sang Bureau of Fire Protection ng ila Oplan Easy Drill in the Home o kung ginatawag nila nga EDIS sa kada puluyan para masiguro ang seguridad sang kada individual. Nalakip na diri ang pagbutang sang fire alarm system kag exit drill sa kada balay. So naman kay Candido, may ara sang mga kaso sa probinsya sa Iloilo kung sa diin wala nahingagaw ang pagresponde bangod man sa kakulangan sang fire exit drill sa mga balay. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report. So kabay pa nga ti tandaan ina sang aton siniya nga mga kabombo, no, kun maglakat abi ang bilog siniya nga pamilya kag wala sang bilin sa isa ka panimalay, kung pwede ilihog nimo sa imo sining kasilingan dira. Mare pare, no, pwede masibaw-sibaw mo na ang amon sining balay kag sa pagbiya sa inyo sining puloy-an, siguraduhon gid nga wala sang may nakaangot pa bala, no, sa inyo sining mga salaksakan dira sa pinakasimple nga termino sa mga appliances ninyo. Dapat naka-unplug gid ina tanan para nga malikawan nato ng anuman nga mga why naton ginapangayo sini nga mga insidente sa nga pagkasunog diray. Make sure man ninyo sini iyang main switch ang nakapatay para nga hindi magdalagan ang kuryente. Sa aton sini karon iyang mga kabombo kag ining mga kandila amo gining isa sa mga makabig naton mataas ang risgo sa paggaluntad sa sunog this coming Pesta Minatay, no, undas nga kung sa diinti masaming nagasindi kita iya sang kandila bisan sa aton lang sining puluyan, para nga magdumduman sa aton sining mga minatay. So nagakadapat kin nga ibutang ina sa mga lugar nga kung sa diin layo sa mga madasig masunog nga mga pagkabutang katulad ng lamang sang kortina, no, sa kilid abisang dingding kung ang dingding ninyo is made of light materials. Bati hindi kita pagbutang lapit kag hindi man iya pagpabayaan nga waay sang tawo nga magbilin ikaw sang nakasindi sini nga kandila sa aton sini karon nga mga kabombo. Almost complete naman ang mga talatapan kag fire truck sang Bureau of Fire Protection Regional Office 6. May pipila na gilamang ka mga kulang but this December suno kay Attorney Candido sinya makompleto naman ini kag mangin na functional na sa aton sini nga mga kabombo apisar nga ti luyag man niya sa Bureau of Fire Protection nga tagsa sini ka mga lugar within Region 6 ang may kaugalingon sini nga fire station. Apisar nga ti mayara iya sa nga mga fire trucks available iya sa local government naman ini banwa sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang oras naton diri sa Bombo Radyo Iloilo 48 minutos na kaligad sa takna sini alas 12. Sa aton sini nga pagpanumalik ka barangay check naton ang report ni Bombo Angel Tan. Ginamay kantanan sa sining tuyo ni Kagawad Romel Duron bilang committee chairman on public utilities ipatawag ang More Electric and Power Corporation agod nga ipa-explicar ining gulpiada nga pagsaka karon sa ila sining rate. Sa aton sini iya nga mga konsumidor nakabatsyag na ini sa sining bulan or nagligad pa iya nga bulan sa ilaman sini nga mga bill sa electricity.
Lakip na diri karon plastar man naton ang balita ni Bombo Jomar Villa. Ang mga mangunguma sa karon padayon iya ang pag-agunto kag pag-antos kay may mga lugar nga kung sa diin may proyekto nga aton sini nga gobyerno nga mga water pump pero way gyapon matapos. Muni nga balilab lang ati konsimpos eleksyon gani bida ang mga mangunguma kay ti palangga ang mga mangunguma, ginarepresentar ang mga mangunguma, buligan ang mga mangunguma. Bukang bibig santag sa mga politiko para na lamang iya sa mga mangunguma. Pero kung makapungko na sila gani sa pwesto, ay sus Maria Kagusip po, nalipat na sila sa mga mangunguma. Balikan naton ining madalakuan ng mga balita kag impormasyon pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon.
Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mahira sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan sa gyapon diri sa Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa kay Bombo Angel Tan. No kay ibaloon naton ining resolusyon karon ni Iloilo City Councilor Romel Duron. May kantanan sa sining plano niya nga pagpadawag sa More Electric and Power Corporation agod eksplikar kung nga gulpiada lang ang pagsaka sang ila sini iyang rate sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Lakip na diri banwa istoryan taman later on sa pagpalayag sa Mumonay sa udto ang aton sini nga mga mangunguma duay na katapusan ng ila sini nga pag-agunto. May mga proyekto man kung tani ang gobyerno pero madugay na ni way gyapon mahuman. Anong sistema man? Ginabutan talaga sa pinastal ang mga mangungumas tagsa sinika campaign period. Madumduman talang sila kon ang mga politiko amo iyang nagapangayo sa ila sinika bulig kay lapit na lang eleksyon. Amos ng sistema. Pagkatapos sina hit sa puwira na dayon iyang kasubong sini nila. Check ta this time sa aton siningang pagpangalagad si Bombo Angel Tan. Jel, sa report please come in. Ombudsman magapatawag sa committee hearing ang Iloilo City Council kaupod ang more power make ang tanan sa sudden increase sang charge sang kompanya sa mga konsumidor sini Bombo Champ. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Romel Duron, chairman sang Committee on Energy and Public Utilities, iyaging pahayag nga ang tinutuyo sini nga hearing nga mapaathag sa mga konsumidor kag nagagamit sang kuryente diri sa syudad sang Iloilo Bombo Champ ang mga natabo nga nagsaka ang ila nga sukot kung sa diin gidman bala banda nagsaka Bombo Champ in terms gidman bi sa generation charge, sa transmission o kun sa distribution kay tanan sini ang apektado sa amo sini nga lihok sang electric company. Kabahin sa gusto maintindihan ni Attorney Romel Duron Bombo Champ nagmapathag kung paano nag-come up sa 3 pesos and 34 centavos per kilometer per kilowatts hour nga increase sa electricity rate. Ang natabo Bombo Champ ang 9 pesos and 14 centavos nga sukot nangin 12 pesos and 48 centavos na per kilowatts hour. Madayon ining pagsinapol buwas nga aga Bombo Champ alas 9 sa aga sa opisina mismo ni Vice Mayor Ganzon. Kagapatiman Bombo Champ ang way kaga mode of payments basi maintindihan maistoryahan man basi mi leniency o kun mercy pa sa pagbayad ng Bombo Champ kay gimpatag ni Attorney Romel Duron nga iban man bi basi maglabot sa point nga kulangon bala Bombo Champ kay siya mismo bala ang ginabayaran niya kuno sadto nga charge sa iyang kuryente 4,000 lang. Subong naglabot na sa 7,000. Ti ang iban man di Bombo Champ ka mga nagaobra basi kulangon ng ilang nga kuan nga sweldo ti kung pwede maistoryahan nga 2 gives ba Bombo Champ nga amo na abala nga pamaagi ti maintindihan ina sa pagsinapol sa buwas ka adlaw. Yarat mamatian ang nangin pahayagman ni Attorney Romel Duron sa aton ma-interview. Aton as chairman sang public utility everyone is affected kung nag-start ka sa syudad kag legal lang imong koneksyon tingala kay kamo kung nagtaas kay tama no kay ti do ka gulpi bla sa pag ibot ka lang sa bill mo do di announce it so dapat may
explanation nila do generation charge something, so kadamo sa lain-lain explanation. So it's better nga sila gid ang ma-explain siguro sa aton through the city council, no. Kay even my fellow councilors gani nagatingala man, everyone is affected, tanan kita to apektado, siguro kamo siguro apektado man, no. Kung saan nabatian taman na basa taman na sa news nga tungod sa increase ng coal. Ang aton lang, how did they arrive at the increase, no, from 9 something to 12.48, so ang increase to almost 25%, I think, o sobra gani, no, do almost 40% kung ako patanawon. Isang una ako gani nagabayad ako do mga 4,000 lang, subong 7,000 something, no. Although balano naton nga ang any increase is with the approval sa ERC na eh. Pero we do not know kung paano di naghalin ang increase gidla, no? Is it related with the generation, transmission o sa distribution? So mas maayo na siguro nga sila gid ma-explain kag if ever may increase nga amo gina kadako abi ang increase nila. Well, ang possible depende sa problema nga masarangan sa city council eh. Kung justified man ang ila, wala lang tanong mahimo kay actually ang rate ina iyan isang ERC eh, no. Kag hindi lang na sila eh, usually may mga amo na may nag-generate sa aton nga ginakuha man na nilang supply sang aton nga electricity sa ila. So siguro hopefully isa ina nga explain nila kag kung hindi kita kabayad basi ma-reduce bala nga ang mga staggered payment bala, no, nga para sabi hindi ka kasarang gulpi lang nag 7 kasi pwede na mahimo mga 2 payments, 3 payments nga amo man kaning isa ang concern ni Councilor Yang, no, nang gulpi lang man hindi kabayad utdan ka dayon. So basi may due time man nga leniency abi, no, maayo man naton kung daw balamti may time man nga pigado man ang mga consumers naton mo, oh. So amoy na iban nga gulpi lang na utdan kay iti wala sila inubayad tungkol sang sudden increase. Pangabayon ta sila nga tagaan man nila notice, no, kung nga abi matter of pila lang ka days to delayed ka lang utdan ka na yon, no. So ano ang mapangabay ta sa ila nga basi pwede man nila mapabaluan ay from notice do I do not know kung pila ka days ng notice nila, no. Gusto ta nang balaan tanan nga problema nga makaya ta itinguan ta eh makooperar man ang bursa. Nabatian naton ang nangin pahayag man ni Councilor Romel Duron sang aton ma-interview kabahin man sang naging regular session Bombo Champ ang pagtalakay sa proposed resolution ni Councilor Johnny Yang kumatandaan nag-or sang Ungka flyover Bombo Champ kag ang natabo dirigin defer ini sang Iloilo City Council kay kulang pa ang text sang iyang resolution Bombo Champ. Aha. Abot sa lingon may mga may mga requirements kung tani ang mga balasihan kung sa ano nga ground, sa kung ano sini amo sina, pero way mapresentar ni Councilor Johnny Yang rason nga tigin defer ang iya sini nga resolution na abot sa lingon sing indefer gin paiway gin put aside, ginlaktawan lang anay. Bombo Angel, tamos na? Yes, Bombo Champ, kaga nag-proceed naman lang amo to gali Bombo Champ sa next proposed resolution o kanang naaprubahan naman nga resolution which is amuning pagpatigayon sang pagtipon-tipon o kon pag-meeting, pagpatawag sa more electric power and Electric Power Corporation nga agud maintindihan man ang ilang suktanay subong sa kuryente Bombo Champ. All right, so ang ginatagan anay sa nagakigo sa nga pagtamod sa City Council amo ni ang pagpamati sa eksplanasyon sa More Electric and Power Corporation kagatagan naman niya sa another time nga maka-explicar ang Department of Public Works and Highways kag ang International Builders Corporation tuhoy naman iya sa problema dira sa may Ungka flyover. Yes, Bombo Champ. All right, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa aton sini nga mga kabombo. Kung madumduman pa Bombo Omel, no?
may mga previous interviews kita with the More Electric and Power Corporation kag isa sa mga nangin eksplanasyon sini nila Banwa kung nga nagsaka ang ila sini iyang rate. Amo ang pag tapos ang ila sini nga kontrata with PISAM or Power Sector Assets and Liabilities Management. Amo ni siya ang nagasupply sang geothermal power. Kaya kung madumduman nyo pa, nagpanubo sa nga naglabot sa 6 pesos mo, no? Santo ang rates. Kay nakakuha ang More Electric and Power Corporation sang barato nga geothermal power. Ining supply sa geothermal power from PISAM or Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Apang, tubtob Hulyo 22 lamang adto. Ibangod nga long term ang ginapangita sang more power. Rason nga tinangita ini sila iya sang other sources sa aton sinima kabumbo. Tinagpatigayon sang competitive selection process, no? Ukon bidding sa mga power generation na companies sa aton sinima kabumbo. So sang tion sang CSP ang coal-fired power plants ang may pinakabarato nga presyo nga 2.91 pesos per kilowatt hour lang, bangod nga tag $60 lang ang per metric ton sadto sang presyo sang coal sa world market. Tigulpiada lang ni nagtaas sang katapusan nga quarter sa 2021 bangod sa pagsuspend sang exportation sang Indonesia sang ila coal, giyera sang Russia kag Ukraine kag pagina sang peso kontra dolyar, kag ang pagpamakyaw sang China sang kalabanan nga supply sang coal sa world market. Ti sa pagbangon sa ekonomiya sang mga pungsod matapos ang pandemya or way pa man gani matapos ang pandemya, nagsaka ang demand sang coal. Ti pero kulang ang supply, kabangdanan nga nagmahal ini yara karon sa presyo nga ini magdubo sa $400 per metric ton o kung may pagsaka nga 575%. Ina sa mga previous interviews naton sa More Electric and Power Corporation, but mas maayo siguro nga ti mapamatian man kag mapabalo man nila sa bahin karon iya sang City Council kung ano pagid ang iban sinima rason sa ila sini iya gulpiada nga pagpasaka man sang ilang rate. Sa aton sini nga mga kabumbo para nga mangin klaro sa tanan kag malikawan naton, no? Ang pagsalangisag kag at the same time ti though may mga phobia na kita nga daan pareho sadto, no? Pero ti kabay pa nga ma-explicar ini sa More Electric and Power Corporation kag subong man ti basi kun i-take into consideration Manila ang mga posibleng terms sang pagbayad bla, no? Nga pwede basi kun katulad sa balik kay Gawad Romel Doron ya basi pwede kun mahimo nga 2 gives o so on and so forth, kung ano pagida na ang sarang nga mga medios posibles kabay pa nga ti pamatian man sang More Electric and Power Corporation. Oras sa Bombo Radio 7 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Kumusta naton ang mga palayan sa mga kabanwanan sa palibot diri sa probinsya sa Iloilo. Kag apektado man ini sila sa pagsaka sa halos tanan na lang yay. Ano mga farm input sa aton sini mga kabumbo sus Maria Kagusepo. Nagapanglakaak man ang presyo. Nagsaka man ang presyo, pero may iban pagin sini iya nga ginantusan ang aton sini nga mga mangunguma. Hibalo naton ini sa follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Bombo Champ, halos tanan nga balaklon subong ang nagsalaka na ang presyo. Ang walang siguro nagsaka, amo ang baklanay diri karon sa ang presyo sa humay. Kag amo ni karon ang isaman sa problema no sang mga manguma ang barato sang baklanay kag magluwas dira may problema pagid ni sila no kay abi ni ko nagapanguma ikaw kag napamtang ni karon ang imo sining humayan
sa mga matag-as nga mga bahin nga hindi ya malabot sang irigasyon nga ti amo ni makaapekto no sa imo sining pananom kung magsalig ka lang abi sa ulan o kung rain feed nga kung magulan ti amo na makatilaw da sang tubig ang imo sining humayan ti amo nang problema diri sa mga mangunguma naton ang kakulang sang supply kag ang iban ti hindi na malabutan bala no sang ining irigasyon ay kung kulang sa tubig imo sining humay ti ang resulta sinasuli kung magpadarawat ka o kung ani ka na ti madamo da sang ginatawag nila bla nga upahon ang wani bla unod nga ano nga mga humay ti mo nang isa dira sa ginlantaw nga damage no nga dako ang mabuhin kag epekto diri karon sa mga mangunguma. So pakigangot kita gani diri no sa mga mangunguma man naton sa parte probinsya sang Iloilo. Binigay diri karon sa may area sang Banwa sang Lucena, Iloilo kun sa diente may mga talamnan dira nga napamtang man niya sa matag-as nga bahin. Ang ibanti sa patag man kaya mo na yang binta ko sa patag ikaw kay ti maagyan na karon sang irigasyon no masuplayan isang tubig apisar nga hindi ya apisar hindi ya tupa ang ulan kay ang iban diri patupa amo nang nagasalig sa ulan pero hindi man na ambal nga ti maka enough gid no supply kay ti ang ulan na ya matinir na sa do mga 2 to 3 days lang ang tineriabe kung mapuno ng imo sining talamnan and tapos sinati mahubas naman o lato mo naman kung saan o ya mag-ulan unlike ati sa irigasyon sige-sige ya ang supply sang tubig no tiya mo ni ang problema diri sa mga manguma ang kakulang sang tubig ang iban may ginagamit nga motor no nga ginapasakaan lap na pasuyupan sang motor halin dabi sa may sapa tapos ginasuplayan sa may babaw ti ang burden da nila mahal man krudo at pila na subong sa ang krudo tag sobra na 70 sa una ti tag 30 masobra lang ni ang litro bombotsam tiya mo na ang mahal blas ang mga ginagasto nila sa talamnan pero ang output dira ang dira sila tani makabawi sa pagbaligya sa humay ado ay pagsaka sa pagpulmangkot naton kani ang bakla na ito sa may Banwa sa Lucena pakadto sa may Saraga ang 13 pesos and 50 centavos to 14 pesos no ang kada kilo sang humay ang bag-o nagwa sa may thresher kag harvester ti medyo basa-basa pa na pero kung layangon mo nga ibulad buda nga hindi basa ang dugang yan sa lapi malang ang kuha da sa mga palay buyer sa mga mangunguma nga nagabaligya sa ila sini karon niya nga mga produkto dira nga humayan dira karon bombotsam una tanay pati diri paplastar ta ang kabahin diri sa interview no sa kay Sir Aglicerio Sudayan ay saman ka mangunguma nga ti may talamnan nga masursobra man sa ka hektarya bombotsam adra sa may banwasang bilidan o kung sa may bahin sang banwasang Lucena, Iloilo. Ti way gid amugid lang ran ng amon nga kwandi kung mag-ulan ti may tubig kami. Okay. Pero kung hindi mag-ulan ti way gid way man kami ti kuhaan kang tubig di kay ti rain feed man lang amon di mo way kami rigas hindi naman irrigated ning amon lugar di. Nga bali ano na dumataas kin man ang lugar nyo di sa raw. Medyo mataas-taas kag kapin pa daw surudlon blaw. Ti gasalig lang gid sa kwan, salig lang gid sa ulan. Oo, ti kun saligantang ulan ang plano bala sang farmers ta. Duay nagakadayon kay ti for example mag-abuno kada ti dapat pitubig-tubig nga basa-basa da. Ti amo gid ang problema sa amon di. Amon nga nagaka-failure ang mangunguma namon di kay ti oras nga inog-abuno Kuay tubi, mamumba ka sa magkuan ka sang herbicide para sa hilamon. Mabumbahan mo man kang herbicide ang imo nga talamnan sa hilamon. Pero wala naman tubig nga i-supply kasi wala tubig. Tiya mo na kisaga kalumos sa hilamon ng amon nga humay di. Amon ni problema gid ka farmers di sa amon.
Kisa kung magulan man, duway man sa igo, duway maga, ano, no? Duway maga santo sa ginapangayo mo. Kung ali magulan di sa amon, baha man nga baha, sobrahan man. Way ka man di mo man makontrol ang tubig kay ti gaagi man lang ang tubig. So sa inyo sir, may mga programa na kamo orang gobyerno abi na palabot na ni sa ibabaw kung anong plano kung pwede na di sa makaabil man sang irigasyon dire mapasudlan tubig. Ang diri sa pihak nga parte lapit sa may sapa. Duga plano sila da nga butangan nila kang irrigation halin di sa pihak nga barangay. Matabok di sa may sapa. Tapos masupply ka tubig diri sa amon tramnan sa piyak nga part kang amon nga barangay. Pero sa diri sa amon nga side, way gid ti tsansa siguro ni nga takladon diyo. Takladon kag way man alagyan abi mo. So ang tsansa lang to sa ubos ito? To sa ubos lang gid ang may chance nga ma-supplyan ka kun matigayon. Ti kanalan pa na mo ang pananda ka simintuhan pa or oo sila sang do overflow sa sapa bla. Okay. Sila ka siminto sa simintuhan nila nga medyo masupot lang ang tubig, matingob lang ang tubig. Tapos may motor lang ang bomba bla. Bumbahon lang kag i-supply sa irrigation nga mahimo sa irrigation nga kanal mo. Nga mag-supply sa tanan nga tramnan. Sa inyo dit sa mga mataas ning bahin pwede ni sa mamotoran labi pasuyupan. O malayo. Malayo way ka man kuhaan tubig. Way ka gid kuhaan tubig di. Kun magulan-ulan, di mo ay may tubig. Sa subong okay lang kay piri ga ulan-ulan. Damo tubig. Mga pila ka adlaw ang supot sang tubig ulan na slamnan mo sir. Pon butang ta kung nagabangag na da, nagamalamala na gid be. Ay dali lang. Kung mag-ulan man lang nga mag-agi man lang ulan, 3 kadlaw wala na tubig. 3 kadlaw wala na. Dasig lang paghubas kung kabalangag na gid tapos mag-ulan. Way gani. Pag tapos ka ulan wala na gani isa wala na tubig. Gusto lang basa ka daon dak palay mo da. Oo, amo gid na. Mabasa-basa lang gid nga. Puno na laya lang palay mo. So, amo ni karon Bombochamp ang Sino to na interview mo ni Jobs? Si Sir Iglesirio Sudayan Farmer. Manami ang panimuot ni Sir no. Bako mo na problemado na gayum-yuhom pa Jobs mo. Oo, Tikon ang mga yara sa patag sa idalom sarang iya nga mabutangan sang irigasyon o kumalabot sang irigasyon ang sa mga nababaw-babaw gawa iya nga parte at iduway na to yatsan sa Joms kay inido bisan si Serto nagamba nga hindi naman kami diya malabot kay do mabudlay gid kun why isang mabudlay sa gobyerno basta mapatuman ang proyekto kaya ara ang tanan nga resources sa gobyerno ara kanong budlay sila dira Joms. Kung gusto damo pamagi pero kunti kun hindi gusto di damo blibad. Amo gani ang isa di karon sang programa sa gobyerno da sa ila. Actually ang na-mention niya to may mga materials na dira nga siguro do mga 20 mm ning mga tubo dira nga ara na sa ila sining nga chapter president sa Farmers Association dira sa may Bilidan New Lucena, Bombochamp. Bali ang background sini bali sang 2016 inisyagi na supplyan dra no sa sining mga materyales. Actually ang ining motor lang nga nagasuyop sa tubig. Kag tubo ara na no sa balay ako na dira sa ila sining chapter president. Pero way pa ni ma-plastar dito kay do na utod ni kuno ang ang budget kay na tuon ni sa tunga-tunga tubla pag pag halin na tublana na pag change administration ni Presidente Duterte amo to nga do na limunaw na blad way na matulopang dan di hasta subong ang anong labot sang change sang pag-ilis ang administrasyon kay tikon 2016 pa ni dapat na humana ni anom nakatuig ang nagligad pinabayaan na diraya
Natagsa sini ka eleksyon, bukang bibig sa mga politiko, palangga ko mga mangunguma, buligan ko mga mangunguma. Anom katuig nagligan, umang mga mangunguma? Amo gani Bobotsam do ay nagahulag ang pagpaluap sang ila sini nga chapter president dira sa may provincial agriculture naton. Padulungan niya man kag nagligad to gani kuno nga mga sinimana may nagkanto da mga engineer. Pero tiway man gyapon tapos ini actually ang mga tubo ni gani kuno kun lang tawon niya to do damol pa ni ang tuktok kumpara sa akadamulo na sang tubo ti sa Nobla. Sa kadugayon na sang ulan. Isa naman ina sa mga White Elephant project, ina mga proyekto nga gingastusan pero why magamit bala Bombo Jomar ti bangod sini madeklara naman ta nga kulang ang supply sang bugas sang humay sang palay diri sa aton kag ma-resort naman kita sa importasyon. Pero ang matutuod sining istorya, wala ginahatagan sa nagakigo nga tulopangod sang aton sining nga gobyerno ang aton sining nga mga mangunguma. Madumduman lang nila ni kung tiyempo eleksyon, pero pagkatapos na why na dayon na? Kaya mo nang nagakatabo dira Bombotsam, paano man nabi paano na da karon ani da sang mayo nga humay kun ang mga farmers dira ti way matapos-tapos ning mga proyekto way isang supply enough nga tubig dira. Nga mo na makabulig-bulig da tani sa ila no nanda ka supply ka bulong kun ang talamnan mo kulang dapat ang tanan dira nga mga kinanglanon ang kompleto kag suportado man sang gobyerno kun ano da mga proyekto para ti mga hindi ya malabutan sang sining mga irigasyon ni karon ti mapasakaan di sang motor amo na tani ang ila sining nga remedyo dira nga ti sapat dira ko sa may barangay Bilidan do masursobra ni sila 20 ka mga farmers kag ti pila ka mga hektarya ang masuplayan niya sinitani pero way ni madayon ang ila sini karon niya nga proyekto dira karon Bombotsam. Ipabati tabla ang presidente diri sang Bilidan Farmers Association kati natigayon naton diri mapakigotan si Sir Vicente Magnifico. Ti pila naka basis tri nagkuan mga engineer. Oo, ganang tan-aw nila tong kuan ang check dam. Gintanaw nila kung di inibutang ang kuan ang pump house pero ti tanaw mo lang hasta karon wala. Din gidalin ang budget na sir. Province. Province siguro, province. So sa DA. So ang na-mention mo may mga tubo na di, may mga ano na di, makina, may makina, may kuana, may mga tubo nga para nga alagyan sang tubig kung tayo halin sa check dam. Bali halin sa sapa, suyupan sang kuan, suyupon sang makina. Pila ka farmers ang masuplayan niya tani diri estimated mo lang? Ang kuan sa to ang estimated nga makagamit sa tong kuan mga more or less mga 20 hectares mo lang to ang kuan target no. Kalaparon. 20 hectares so. Amo to ang kuan. So umpisa to nga way mapurbahan so anong na lang di anong ginasaligan ulan lang gid. Ulan na lang gid. Ang sabi nit sa patik may mga makinati mga pasipan mga kuan. Nakakatubo mo da. Oo, kasakaan mo sa kuan. Amo laran. Pero sa latest mo anong lang ulihin mga follow up sir anong natabo sini nga do naguntat ni way mga tapos ni. Way man kaw. Kaya ang amo lang tong ang the latest nga follow up to siling engineer abonado siling niya. Ikuha lang natin kanay pa-agtunan lang sa mga engineer dyan kung ano naman ang mahimo natin ay man magkuhan. Sang ulihin nag-abot, accounting department siguro, gin-check up nila, gin-ocular nila. Pay sa kapitol man to mga accounting kuhan, imaw kami nagkadto to, lento kadto kami to, silaw nila. Amo tong the latest. Pwede pa na magamit mga tubo na daw kay tidugay ng nuig na da. Ti daw madamol na ang kuan, damol na siguro ang kuan, ang tuktok sang sa lawas niya eh. Paom na so basta buslot na siguro. Ang tubo na da
enough na makasupply tanin sa mga farmers di makalabot na nasa atlam na nila. Hindi na makakuan. Kinanglan na pagkatakas yun ang mga tubo, may kanalitas lang himuon ang mga farmers. So balikan na nila. Kanala nila, pagkato silang Oo. Amo na ang kuan. Kay kuan lang daw, pulo na ka bilog nga tubo nga, di ba, inti siguro. Kag tatlo ka tubo nga daw, PVC nga dalagko. Umuna na ang kinkuan para sa ang alin sa pump house pakadto sa kuan talmanan. Ano kamo apektado sa Farmers Association kay ang tubig problema dire? Abo grabe sining nagligan ng duha ka cropping. Makakuha ka sang 1/3 sang imo nga regular nga kuan patubas. Ayo na mo. Oo. 1/3 lang. 1/3 mo batang tabli maka ang ibo nga regular patubas sa hektar bi mga 90. Makuha ang mga 30 ka bans. Okay na. Oo. Grabe gid na ang kuan sang nagligad. Oo. Kag sa sining karon nga cropping ang man. Kalabanan kuan man igo man sang kuan. Narisbihak na. Init. Baldar si Mumutsak. Aha. Amo to ang ila sining presidente. Ang na-mention niya dito sa 90 to, abi butang ta sa 90 to kuno ka sa 90 to nga usually nga makatubas mo kung maka 30 ka kuno okay na mo. Kay kung wise ang tubig nga hinap nga supply na kung kasalig ka lang sa ulan, tamo nang resulta dira sa ulihi nga dumas madamo pa na karon ang mga uhot nga gagluwa kumpara di karon sa mga matinggas nga humay kay bangod sa sining kakulang sang sining supply dira sang tubig sa ila sini karon nga lugar dira Bambucham. Okay. So, ano na lang ginahimo sini nila Bombo Jumaray? Ate mo na gawlat ka ulan. Ti mayo la subo kay gulan ulan ti hindi man yung makapabasa dago ka gamot ka mga palay. Ulanan babe sang isa kadlaw tapos initan sang tatlo ti ano man naman ang matag sa palay. Na-mention ganito kina no sang isa diri ka farmer interview naton man nga kung magbumba ni sila Bambucham no sang hilamon kasi hindi gina madula nga ang hilamon matuhaw no kung ikaw ang mag sabo gilabenggit kon masimanahan temo na ginasprehan nila na sang para na sa hilamon herbicide no kon sa diente pag spray na nila tapos ulaton mo na nga magpula do mga isa kadlaw ng ulat mo magpula-pula na karon ang mga hilamon da so dapat masudlan na sang tubig no para maluob lang gamot ya so kundi ya masudlan sa tubig ang hilamon so damo mas dagon sa hilamon ang palay humay tiya mo nang magwa sulihi nga imbes nga 20 sakos imo na lang pulo sako bla no imo sini nga makatubas ti luwas dira ang baklanay barato pagid at balda gid no ang mga manguma Bambucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiya nga follow-up report. Why na sa may makabulig subong iya sa aton sini nga mga mangunguma kunti ang kaluoy na ginamang sang mahal nga makako pinaagi iya abi sa paulan. Dumadumduman ko man dayon ang pag-repair sa ungka flyover nga ti kun si ARD Alfruto pa bululigan talang ni pangamuyo sa aton sini makabumbo. May mga efforts man nagikan sa aton sini nga gobyerno pero do pinabayaan kay ang mga tubo nga ara dito sa presidente sa nga Farmers Association nga na-interview ni Bombo Jomar damol pa kuno ang tuktok sang sa tubo.
tiyamakon mo nga tuig 2016 pa, tapos ibasol mo lang yung pagbaylo sa administrasyon. Pero ang aton sini nga mga matagas maging nga opisyal, ang nagasako subong kag ginatingwaan gid nila ang pagpatigayon iya sang rice importation. Madumduman nyo sang nagkaligad sini nga mga binulan, pilato ka metric tons ang mga imported rice nga dirigin na dungka sa may Port of Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. As per record, as of October 13, 2022, ang rice importation sang pungsod Pilipinas naglabot na sa 3 million metric tons. Mataas ini sang sa yearly imports sadtong tuig 2019. Tinaga Tiabaw na diri karon ka nagagunto ng mga rice farmers kag nagapanawagan. Sinya tani mag-focus man ang aton sini nga gobyerno sa local production instead sang rice importation. Pero anong natabo? Daway lang yung sa bungog sang aton sini nga mga opisyal nga sadtong tsimpo sang eleksyon kag kada eleksyon do ginahimo nila nga Dios-Dios sa mga mangunguma. Palangga na mo ng mga mangunguma, buliga na mo ng mga mangunguma. Grabe nga paghatag importansya sa mga mangunguma. Pero sa nakapungko na sila, mga mangunguma. Balik-balikan tadyutay ang mga impormasyon tuhoy sila dire. Lakip na sila dire sang follow-up report karon ni Bombo Chari Sumagpao, may kantanan banwa sa latest update sa Estancia Massacre. Ang IPPO director way nagapati nga 100% na yang natapos ang investigasyon sang Special Investigation Task Group. Kag ambal sa IPPO director siya hindi tanay magpasaka kaso kay basi mahuyang malang nang may ebidensya nga ginawyatan nyo. Ini kay iban pa balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikaw. Mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. 45 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Yari ang dato sa aton sining mga kabombo sang volume or kadamuon nga nag-abot diri sa pungsod Pilipinas sang Oktubre 13 tuig 2022. Ang origin halin sa Vietnam mayara sang 2,568,381.433 metric tons. Sa Myanmar, 205,439.280 metric tons. Thailand, 154,000. China, 9,328. Pakistan, 149,775. India, 9,822. Japan, 303. Singapore, 822. Naka-import pa ka sa Espanya to? 3,760. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Close to 4 million metric tons ang gin-import sa aton siniya nga gobyerno. Sa aton sinimatag palamati. Ti ang pamangkot tagpila sini ang metric tons ay sa aton sini nga mga kabombo. Ti ang gingasto naton sa import abi kun gin bulig naton ini sa local production sa aton sini nga mga farmers diri. Ugaling abi kiti sa gyapon ang nagamanggaranon lamang sinadriya among mga komisyoner, ang mga nagapangumisyon bala sa aton sini nga mga kabombo. Kapinuot pagid sang sitwasyon sa aton sinamatag palamati nga ti ara na kita sa harvest season pero may linibo pagid iya millions of metric tons nga gin-import ang aton sini nga gobyerno. Ti ano yang matabo sa patubas? Anong patabo sa patubas sang aton sini iya nga mga local farmers diri? Ang aton nga local production no matabo sila diri banwa. Sandig pagani isa-isa sa mga naistorya naton sa mga possible scenario nga magatabo kung may ara kita sang rice importation. So, stock man lang nang gin-import sini nga rice. Nga bugas, stock man lang na sa ila sini nga mga warehouses. Pag stock sila dira banwa, sa aton sini nga mga kabombo, pag harvest season, baklon, sang barato sa mga farmers. Kaya hindi man makapapresyo mga farmers, kaya may enough supply. As a matter of fact, nagaduruble ang supply sang imported rice sa mga warehouses naton. So baklon barato ang pinatubas iya sa nga mangunguma, pierdihan nila sa kamahalon karon sang farm inputs. Eventually, ang ginabaligya iya sa merkado sa pagligad sa nga 2, 3, 4 months, ideklarar nila as imported rice,
Pero sa aton sini mga kabombo, mixklada na ina. Sang kaugalingon nga pinatubas ang aton sini mga farmers kag sang imported rice. So, anagamanggranon sini mga komisyoner kag ining mga may ara sang naga-import sang bugas bla. Ipakita tang isa kalaragway bala nga may ginawyatan nga placard sa mga mangunguma, Bombo Crazy Logo. Tuman ka patal nagadulot tubtob sa tulaan mo ang kasubong sini nga mensayo. Oh. Ang mensahe, habang kayo yumayaman, kami ang nawawalan. Paano abi magdamo ang patubas ang aton sin mga farmers kay ginabulay og taman sila? Paano kita maka hambal nga malapot naton ang rice sufficiency? Kay ginabulay og tagani ang mga mangunguma. Sa aton sin mga kabumbo. Tibangod sinang sitwasyon, mambal kita ba hindi gidya kasarang aton sini nga mga mangunguma nga baka produce ang amo sini nga amo sini kadamo sa nga kinahanglan naton para nga makambal kita nga rice sufficient kita. Ti dapat ma-import kita. Ti ang pamangkot sa diin maka barato ang aton sini nga gobyerno. Makabarato ay ang aton sini nga gobyerno in terms ang aton sini iya nga pag-import sa mga imported rice? Or kung ang pondo nga ipang-import naton or hatagan man naton sa nga ample fund abi ang aton sini nga mga farmers kag buligan naton para nga magsanyog kag magnaming ila sini nga patubas? O galing sa mo sini nga mga sitwasyon kay sa mo sini nga hugada, why na niya naga cross sa mind sang pipila sinadriya ka mga opisyal sang gobyerno in-event sa aton sini mga politiko nga nagasinggitan nga palangga na mo ng mga mangunguma, buliga na mo ng mga mangunguma, litse kunyilo. Hasta lang galito sa nga campaign period. Di ba? Di na to ang tag 20 pesos ng kilong bugas man. Kay kumprahon ko subong bumbukres. 20 pesos guro nga balor sa isa ka bilog nga itlog nga hilaw basi may makita ka pa. Subong nga panyimpoy na barato basi nang dulce gani nga bubot mahal na. Galing kiti kontra sila sa rice importation makalgo sila tudo mo. Prote sakit-sakit gini nga mensahe liwat bala pagwa bala bumbukres. Habang kayo yumayaman, kami ang nawawalan. Tiumang gyapon naton sini nga mga mangunguma pero sang tsimpo nga ginakinahanglan ng ila sini iya nga bulig sa mga tao sa gobyerno, grabe. Daw halos pa lang iya nga ideklarar iya nga mga baganihan ining mga mangunguma which in their own little way, mga baganihan ini sila. O galing kiti, why ginahatagan sa nagikigoy tulupangod sa aton sini mga opisyal sa gobyerno mo. Sa aton sini mga kabombo. Kapait sini nga sitwasyon. Mangunguma lang permi ang nagasuffer kag ang kiling misupli ang birada sa iya sa aton sini nga gobyerno. Oras! 43 minutos sa kaligad sa takna sini. Nga, launa. Nag-standby na karon si Bombo Chari Sumagpao direktamente sa Iloilo Police Provincial Office. Kagapon, hambal ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindiro ang spokesperson sa Special Investigation Task Group Palibos Fair nga pwede subong buwas sa Biyernes basta within the week ma-file na sila sang kaso. Pero ang hambal naman sa IPPO Director, sinya dahil lang di tani pagdali-dalion. Kaya basi hindi karon mabakod inang kaso kag mag-usik lang kita sa tiyempo, mabutang lang sa walay pulos
ang aton siniya nga pinangabudlayan. Si Bombotsari may follow-up report. Siya sa report, please come in. Gusto man kuntani ni Police Colonel Noel Alinio nga ma-file na ang kaso kontra sa mga suspect sa pagpatay sa 3 ka mag-abyan dito sa Barangay Villa Panian sa Banwasang Estancia, pero suno diri sa iya sang aton siya ma-interview, gusto niya nga pag-on gid anay ang kaso kontra sa mga suspect antes i-file ang kaso. So sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Noel Alinio, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, ini siya ang pahayag nga samtang mahina pa ang kaso nila, hindi siya anay magrisgo. Kay base ma-dismiss lang ang kaso gilayon. So hindi ni gusto sang kapulisan maski sang SITG Palibosfer nga madismissan sila sang kaso, ini suno halin sa pahayag mismo ni Police Colonel Alinio. Taliwas ini sa nangin pahayag sa aton ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. nga lapit na lang gid nila i-file ang kaso kay suno sa iya 100% na nga kumpleto ang ila sini nga investigasyon kag nagahulat na lang sila sang official nga kopya sang Integrated Ballistic Information System. So suno diri kay Police Colonel Alinio, dugang pagid niya no nga nagbulos lang siya diri kay Police Colonel Adrian Acollador, pero padayunon niya ang ginumpisahan ni Police Colonel Acollador kag kun may kulang man iya ini nga pagadugangan. Kaga suno pa sa iya bisan ma-file na ni ang kaso kag in kaso nga ma-file na nila ang nasambit nga kaso, padayon man ni sa gihapon ang ila nga pag-imbestigar. Ayari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Noel Alinio. Siguro yun din ang gusto niya mangyari. Ako rin gusto kong mangyari yun. Lahat naman yun ang gusto mangyari. Sana. Pero siyempre, we should build a strong case. Yun lang naman. Kung sasabihin na we have a strong case against sa mga target o yung mga suspect namin, we will file a case. Pero hanggat mahina, we will not take the risk na kung alam naman namin na madidismissan kami. Wala naman may gusto nun. Wala naman may gusto na madismissan lang din kami ng kaso. Hindi yun ang magiging accomplishment at fulfillment namin as SITG na kami ang mahawak ngayon ng kaso. Kita niyo naman, namana ko lang din ito, pero hindi ako titigil. Yung mga ginawa previously ng commander is tuloy-tuloy lang din naman yun, at kung may kulang, di dadagdagan pa namin. According kay Police Senior Master Sergeant Lindero, 100% na yung investigasyon ng SITG. Okay, ganito kasi yan kahit naman ma-file na yan, is tuloy-tuloy pa rin. May mga kailangan pa na ebidensya, tuloy-tuloy. Gano'n naman ang continuous na mga investigation. Hindi naman nag-i-stop yun. Gano'n kasi yan. Tuloy-tuloy kasi yun. Wala namang, hindi naman napapagod yun hanggang may final judgment na tinatawag. Yun yung ang tinatawag natin din case solved na tinatawag. Ano ba yung case solved na tinatawag? Yun, ako naniniwala ko. At ito ang katotohanan. Dapat is my conviction. Yun. Kami, sa sitwasyon natin ngayon, sa sitwasyon ng investigation, is hindi ito mapapagod ng filing ng kaso lang. Tuloy-tuloy naman ito. Maghahanap pa kami ng iba ng ebidensya, additional witnesses, para yun nga, yung strong case. Kasi yun ang pinakamahalaga, yung pinakamabigat na holdings mo do sa mga papailan mo ng kaso. Kasi kung madidismiss, kung wala rin kwenta yun, walang kwenta. Mas mahirap yun. Ako kasi supervisor, open ako. Kaya nga sinabi ko, open tayo lahat. Any information, intelligence, lahat. Mga sources natin, sige, maliit o malaking may bibigay na informasyon, i-open natin yan, i-validate natin yan. Ako tuloy-tuloy ako, kanya-kanya kasi style ng investigation ngayon. As leader ako, as manager na ganito ang ginagawa ko ngayon, yun ang style of leadership ko pagdating sa investigation. Ako, continuous ako, tuloy-tuloy yan, hindi mapapagod yun. Makapag-file man kami as soon as possible, pero tuloy-tuloy pa rin yan, tuloy-tuloy pa rin.
Nabatian ang nangin pahayag diri ni Police Colonel Noel Alinio, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, kaga siya man ini ang commander sang Special Investigation Task Group Palibosfer. So diri ginpahayag niya nga hinali man nga ma-file nila ni ang kaso, padayon sa gihapon ang pagpangita nila sang witnesses kag iban pang impormasyon, kag open gidi ang tanan nga maghatag sang impormasyon kay sige ni sa gihapon ang ilang pag-validate. Kaga masiling lang niya nga nasolbar na niya ang kaso sa estansya kon may conviction na nga natabo, Bombo Champ. So amo ni gusto niya sa gihapon nga pag-unon gid anay ang nasambit nga kaso kontra sa mga suspect bag-o ipasaka ang kaso, Bombo Champ. Do bago lang niya kabati nga kung ma-file ng kaso sa husgado, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon. Parang bago lang ako nakarinig nito, Colonel Alinio, sa iyo pa lang. Amoy na ang iya nga ginpahayag, kaga suno man ni sa iya, hindi niya gusto magbutang o kon magrisgo samtang hina pa ang kaso nga ila ginakaptan, kay budlayan siya kung base madismiss lang ang kaso, kay hindi ni nila man gusto sa kapulisan nga madismissan lang sila sang kaso. So ang iya ni nga ginpahayag nga sige-sige ang ila pag-imbestigar sa gihapon, bisan naghambal na si Police Senior Master Sergeant Lindero nga 100% complete na ang ila sini nga investigasyon, kaga nagahulat na lang sang opisyal nga kopya sang Integrated Ballistic Information System halin sa Camp Crame. Pero kung pamangkoton niya si Colonel Alinio, hindi iya pa pag-i-file ang kaso, pero ang SITJ karakasan ang mag-file sa pangkaso. Roger on that, Bombo Champ, no, ang siling ni Police Senior Master Sergeant Lindero nga lapit na lang gid nila ma-file ning kaso, pero si diriya kay Police Colonel Alinio gusto naman tani niya ni i-file, pero gusto niya ipapag-unon gid anay ang nasambit nga kaso nga i-file. Butsilingon na pigawan si Colonel Alinio sa investigasyon sa Special Investigation Task Group kiti nagahambal siya nga pabaskugon pagid mo. May term siya nga gingamit, no, nga mahina. So ang hambal niya samtang mahina pa ang kaso nila, hindi siya anay mag-take risk o kon magrisgo nga i-file inigilayon, Bombo Champ. So ano na tasubong pizza 19, isa ka bulan kag 5 kadlaw na ang nakaligad, Bombo Chare. Isa ka bulan kag 5 na kaadlaw ang nagligad, wala pa sa gihapon ma-file ang kaso diri sa natabo nga krimen sa Villa Panian sa estansya. Kadungan-dungan lang maniniya, Bombo Champ, ang mga mayor man to nga krimen nga natabo sa Banwasang Lambunaw kag San Carles, pero ang sa Carles kag sa Lambunaw amo ang naka-file na sang kaso ang aton nga mga kapulisan, pero ini ang sa kaso sang Banwasang Estansya kung sa diin gintukuran pa sang Special Investigation Task Group Palibosfer para mapadasig ang pagsolbar sang krimen, wala pa sa gihapon ma-file, Bombo Champ. Alright. Pero ay gasanto naman ang statement sang spokesperson kag sang IPPO Director ay sila chat group tinga duwa. Bombo Cha? Ang siling sa aton ni Police Senior Master Sergeant Lindero nga pahibaloon man ni nila ang tanan, Bombo Champ, hours before, oras before nga i-file na nila ang kaso or ipasaka na nila ang kaso, ti amo ni ang hambal sa aton ni Colonel Alinio nga hindi anay. Pabaskugon lang gid anay kay hadlok ini sila magrisgo. Sino nga ni spokesperson sang PRO6? Si Police Major Mary Grace Socorro Borio, Bombo Champ. Sino spokesperson sa ICPO? Si Police Major Sheila May Sangrines. Tanya mas spokesperson sa SITJ, Major man, no? Major nga rangko, hindi kay Major problem. Share ko man lang siya. Huwag makuya sang kung ano man nga minsay nga luyag ipalabot, ha? Amoy na, no, bulubantayan na lang naton kay base posible lapit na lang gid man ni i-file ang kaso, kaga hinali man nga i-file ang kaso, amo ning gid pasalig ni Colonel Alinio nga sige man ni sa gihapon ang pagpangita nila pagid sa nga dugang impormasyon, Bombo Champ. Hindi siya kadirekta kay maagi pa na siya kung ang kilala ta pa sa Cebu bla, step by step pa na siya. Hindi siya kadirekta to kung ni kaso por kaso giba nabi. Makapasarang bali bumbudo de. Step by step na siya bumbo doon. Anyways,
ang aton lang sinadere, kung pigaw ang investigasyon, mahina, siguro, base may mga medios posibles pang hindi man sala, kag why man siguro sa may matuga sini nga diferensya, or siya laisay nga do mambal nato na bido, mangin problemado later on ang investigasyon, kung pwede man ay kung gusto ni Colonel Alinio nga magbutang diya sang kaugalingon sini nga tao nga bulos sa mga nagpatigayon sinisang investigasyon nagabugos ang Special Investigation Task Group, pwede man naguro bumutsa. Do mo na lang sina ang aton sini nga ma-advise. Kay ti mapasaka na sang kaso Special Investigation Task Group, hindi magpasugot ang IPPO Director, kay mahina gina sila nga kaso. Ilang tawa balaw, isa na kabulan kag 5 kadlaw, although nga ti white ang ginadalian, kay hindi man niya mahapos. But kung mag-backtrack kita sa aton sini nga mga kabombo, kanamo giniya sang mga ginlaktawan, nalaktawan, wala madiparahan, mislok, o kunhungod gatido, kasubong nga wala ginatagan sang importansya. Tiyambal gani ni Colonel Alinio sinya maliit na bagay or malaking bagay, basta makatulong sa investigasyon, dapat nilalantaw yun. Tinitingnan yun. Di kung balikan niya na kung mag-backtrack si Colonel Alinio sa style sang investigasyon sa nga 30 katao nga nagabugos sa Special Investigation Task Group. Regional Director, taga nagambang mahina, lawlaw. Ano pa giraihan si Colonel Alinio? Di para nga mas mambalaton, mahatagan balasang mapadasig ang pag-angkon sa hustisya. Mas mayo guro Colonel Alinio, sir. Storyahan yung aduwa ni R.D. Francisco, i-overhaul nyo na lang Special Investigation Task Group. Bomochari? Amoy na ang nangin pahayag man diri sa aton ni Police Colonel Alinio nga lain ang iyaya nga style of leadership, Bombo Champ, no? Hindi parehas kay Police Colonel Acolyador. So amo na naghambal siya nga nagbulos lang man ni siya abi kay Police Colonel Acolyador bilang SITG commander, pero nagsiling diri siya nga padayunon niya kung ano man ni ang ginumpisahan ni Police Colonel Acolyador, kag kun may mga kulang man dugangan pagid ni niya kay ti suno sa iya nangin investigador naman ini siya, kag ti amo niya ang iya nga style nga hindi siya magpadali pasaka sang kaso kung hindi payapag-on ang iga-file nga kaso batok sa mga suspect. Kumadumduman ko pa sa Claire Jergos sa murder case sa Manila, bakit ba ako na ni among kaso, hindi gini ma-dismiss? Pitik sinta, sus Maria Kagusip po, may ginfailan ginman sa kaso, pero palaligban pa itong mga personalidad itong ginfailan sa kaso to. Ti sumungayhan, ano mangin sitwasyon sinadere? Granted niya ti may direct witness, may lone survivor, may ara sa persona nga may direct knowledge sa paghitabo sa krimen. Pro abiriya pa? Nadugayan pa sa pag-file ng kaso? Bulubantayan na lang gid ni naton Bombo Champ kay ti ang siling man di sa aton ni Police Senior Master Sergeant Lindero nga we are almost close to the end. Lapit na lang gid ni ma-file ang kaso bisan nga wala sila may ginakaptan nga mga kopya sang affidavit sang pamilya sang duha ka biktima, pamilya ni Bosque kag ni Fernandez, kay ti suno ni sa iya sang aton siya ma-interview, supisyente naman ni ang impormasyon nga ginakaptan sang SITG kag may mga material kag forensic evidences naman ni sila nga ginakaptan bisan wala pa sila sang affidavit sang pamilya sang duha ka mga biktima. Kampiyon guro samtang nagahulat ta mag-file sila sang kaso, bumutsa makapikapi tano, kapikapihan tabla. Ano nga kape na Bombo Champ? Tidipid anong ma-recommend mo nga kape sa ako now? Bumbutsariyaw? Anong manamit nga kape nga ma-recommend mo sa akon? Balabot ako ya pala kape kung daan mo. Pag-abot ko di gakapi ko, pag tapos panyaga gakapi ko, antes ko magpuli gakapi pigid ko 3 times a day, o isa 4 times a day pa. Anong mayo nga kape nga ma-recommend mo sa akon Bumbutsari? Ambot nakakape ka na Bombot Champ sang Monk's Blend Premium Coffee na bala nga basta ambot kung sa abroad na sa halin. Pero basta mayo man na, pero kung alang-alang kita sa kwarta, 3-in-1 Ati, bla mo, allergic ang akong tutunlan sa mga, ano bla? Sa mga, gusto ko may
may kung sa ano pa bla, may bili-bili man kung tani mga kapibla halin sa New York, sa Saudi. Mga amo na bla nga kapibla. Ara ka pa siya? Kung mga amo na nga kapiti, hindi ko na yakasarang bombo champ sang mga presyo yan na. Hindi ka magkabalaka, kaya ko man niya mabakal. Ako man niya mangita. May kilala ka nga may kape sinaaw, kay bakal ta to siya. Basta ako na lapit na lang gid ma-file ang kaso, kaga ma-file ang kaso bombo champ mga ngapita kag mang kapi-kapi manghagad ta. Sino ang gado mo ngape? Si Sino? Si Steve Harvey. Si Steve Harvey, bombo champ. Steve Harvey? Steve Harvey nga kalayo tuya kay Steve Harvey. Siyempre kung hindi ko kasarang sang kape nga pang abroad, ang mga artistahon up doon ko mga sa abroad man. Nga doon ta si Senior Master Sergeant Indiro, mga pi. Oo, di ba? Ibulubantayan ta na lang ni kung saan ma-file Wala mo tayo mahilig man yung mga pi si Sir Lindiro, abi mo? Paano mo nahambal, bombo champ? It's for you to discover, not for me to tell. Wow! Sige, cha. Thank you again. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat kina Bombo Chari. Si Bombo Donay, kuno cha, maupod, mga pita with Senior Master Sergeant Lindiro. Ay, istorya ta pangabuhi. Oh. Sa aton sino ba kabumot. Yan mo na! Hindi gusto yang IPPO director kay nalantaw niya, nakita niya ang inug-file nga kaso, possibly, sandig man sa iya sa nga panuaron, nga tisin niya daw mahina ginang kaso. Sinya ti gusto ko mag-file sa nga kaso, hindi iya ma-dismiss, kay ti mabalik man na karon sa ila, kaga kanugon lang sa ila sining nga pinangabudlayan sa pag-imbestigare. Sa sining estansya massacre, sa aton sining nga mga kabumbo. Pero may mga ginabantayan man kita nga breakthrough sa sining nga kaso. Kung ano ini, ibantayan nyo lang sa Iban Siniman News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Alang-alang na ginaton sining tiyempo, maybe ang isa ka follow-up report ni Bombo Angel later on sa Bombo Reports Afternoon Edition or sa Iban Siniman News and Public Affairs Program, bantayan ninyo ina. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismomot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa manay na hapon, kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 67 días na lang kagapasko na. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na ba lang nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
kon kaisa. Bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable
kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape. Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ang aton nga oras 11 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. Ini si Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang. Do kinapagid ka mo sa mga activities ninyo this morning. Damo ang na-achieve. Damo ang napang-obra. Wow, congratulations gid sa inyo. I hope na-include nira ang inyong pagsulat sa inyong mga istorya para sa kahapon lamang program para nga soon mabasa na naton diri sa sininga palatuntunan. This is Tita Regine. Welcome everyone sa sininga hapon nga pag-updanay na naman naton sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 67 days to go, Christmas na. We still have enough time para sa pagpreparar, para sa
communicate sa ating mga loved ones ano ang mga plano para sa sininga Christmas. I hope mangin very memorable kag very happy gid ang tanan this Christmas. So sininga hapon, in start for us ang ating mga very exciting stories. Salamat gid sa ating mga letter senders and especially sa isa naton ka letter sender na padala sa mga pictures kaupod sang iyang story para sa aton. Sumantayan nato nina. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival. Here's Charles Kevinton with the song 2 para sa inyo mayong hapon. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts sing perfectly. Come back and make me complete. Super-love, baby. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? No, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Matahong nga ang bahanon para sa inyo, mga kabombo, as I welcome you again diri sa Wednesday edition sa Palatuntunan kahapon lamang. Ari na ang ating first story. Inyo gid nga ginabantayan ang mga istorya diri sa KLP. So maumpisa kita with this story nagikan sa kay Shine Sangharo with matching pictures nga gipadala diri. Salamat kid Shine. Ang iya istorya nagasiling Good Day, Tita Regine.
sa tanan, nagahatagid ako sa katahuran sa imo kag sa mga tagpalamati. Tita Reg, sa obra ko nga pamati, naganyat man ako sa pagpasakop liwat sa imo sa KLP. Ako gali si Shine Sangharo, nagaedad sang 49 years old. Ang kasaysayan nga ipasakop ko, hindi akon, kundi iya sang hinablos ko. Tawagan lang siya sa Sky. Kay nga, puwerte abi kataas ang iyang handom. Una, bigin hingadlan ko siya sang amusina. Sang eskwela pa lang na siya, ahay, gagwantala na, sudan nga uga, ang balon, kay man imol. Suga pang garab lang iya nga ginikanan. Ti, kung wala garab, edi wala bugas. Tapos kalayo kaayos ang school. 3 kilometers ang lalakton. Tapos bukid pa. 3 man kasapa ang tabukon. Kung magbaha gani, gabuhi dayon ang klase. Kay basi, mabahaan ang mga estudyante. Barter time. Kay layo ang tiyenda, Balaklan School Supplies. Kung wala papel, Tita Regine, aga pa na mabugtaw. Manglughot na bayabas, santol. Pati sambag dalasa, i-barter na sang papel. Hindi gani, upod nga lapis, Gabay luman ang mga classmates da. Amo na kapuraot, tita. Pero, natapos gid ang elementary. Tiyaga-tiyaga lang. 3 na gali sila nga magulutod. Siya na ang subang, kagbugtong nga babae. Sang mag-high school siya, 3 daan sila nga mag-eskwela. Ti mapiot gid kay damo na balayran. Nangamo si nanay niya, diri balata sa Haro Big Market. Nagatyenda siya, iya amo niho, ara pa na siya, kaso mga hinablos na lang na guro ang gabantay. Bawta, naghalin siya, kay hindi siya kaagwanta pang laba. Kay tagduha ka sako, adlaw-adlaw. Kung magluto siya, dalagko kuno nga mga isda, kag iban pagid nga ibutang niya sa lamesa. Gatulo man luha niya. Kay dumduman niya, mga kabataan niya, gamantener lang, kabinukbok nga balinghoy. Pate, kanata, paborito na namon niya, corned beef na, sang taga-uma. So mag-abot na kami kay gaupod kami pamugon, gaagi ko na sa balay nanda, kay alagyan ng ilabalay sang sa amon. Siling ni nanay nila, baw, galapa na kamuda. Tibalan mo gatuloon sila mo. Nakadiga mo doon ka mo, kag nakasag-ob doon ka mo tubig. Huunay sabat sang mga bata. Ti, anuman, mangakig sinaka kay tapos na gali. Kung wala klase, Tita Regine, gaupod na sa kanamon, nga nagapangompra ulutanon sa bukid, dira sa picture. Okay, may mga pictures diri siya. Ara ang bukid. Dira sila kung nagapangompra ulutanon. Wala na kami gabalon tubig, kay nagabubon-bubon na kami sa maagyan nga sapa-sapa, kag magligo sa may busay, kay may maagyan na kami, mini busay lang, Tapos manala na kami mais, kay damo ka maisan mo. Ako na nga dala, ginapaligid ko na sa banglid, para wala na ko dala Praktikal. Tapos sa dalom ko na lang kuhaon. Susiling niya sa magulang ko, nga nagahimo entry balata sa atubangan, tublas ang, uhing. Kung magdaog ka dati, 1 milyon, paeskwelahon, magid ko ha. Kadamo, sinakang 1 milyon. Baw, wala gid yun swerte, Why, gitana nagdaog. Eskwela na si Sky College. Sangga OJT na siya, ginoferan siya ni sir niya nga mag-exam, sa estansya kuhaon. Siling ni sir niya, ikaw gid ni gusto ko nga magkuha, kay may determinasyon ka, kag gapanigurado ka gid. Nagkuha sila exam, 20 sila nagkuha,
Duha lang sila nakapasar. Siling niya, nay, nakapasar ako ha? Sa ano? Mangkot nanay na. Sa exam ni sir. Siling niya, makaubragid ko dayon sa kumpanya. Nag-interview, kadto sa Iloilo, kag medical, bauta, naghilibi ang interviewer. Kay tanan niya abi nga kaimulon, ginsaysay na gid. Di, kundi pasar. So kadto naman kami sa NBI, baw, why tana madalaan ang NBI clearance kay complicit ti siling sang company ipahabo lang. Si Riza tana nga upod niya, hindi tana maglakat, tinamaran. Siling sang iya upod, sige mamayli tato kay fiestaman. Ha ha ha. Subo tana akon hinablos kay waay don tana itupod. Way patana daan ka pa Manila. Tapos waay tana itkilala to. Pero lakat gid siya, bahala na daw. Nangutang porsyentuhan si nanay niya para pocket money ni Sky. Pag-abot niya sa Manila, may exam pagali dito, lecture ti naga-take down notes siya Kay base ko no, may surprise exam. Baw, wala gid sumala. May exam gid. Ti, pasado Nag-obra na siya sa amo nga company. Una nga sahod, ginbayran niya ang utang niya. Tapos, pila ka bulan, wala na sa gapadala, talagsado lang. Galita, gasupot-supot siya, kay may plano siya nga magwa. Target niya, Korea. Nag-school siya, Korean, for 3 months, tapos resign na siya sa company. Nakibot anang mga upod kay gulpiada. Pag-abot niya sa Korea, nakaobra siya sa amo nga company. Pagsweldo niya, padala siya kay nanay niya. Ginbakal installment nga duta. Kasi abot sang kwarta, baho lang ang kay nanay niya, kay ibayad dayon. Tinagalin sila sa uma, kay ang balay nanda, naguba sang bagyong ruping. Nagpatindog dulang sandato sa duta nila bisan wala pa maimpas bayad. Dagok sang iya kabuhi. Tawag siya kay nanay niya, Nay, way na ko ubra, nag-close ang company. Ay pauli ka na lang diri. Hambali nanay niya. Hindi na by hook or by crook, no retreat, no surrender, naning ako nay. I-pray lang ako nga makakita pa ko iba nga obra diri. So, Tita Regine, nag-apply siya liwat sa company sang factory sang toothpick kag tissue. Samtang ang iya manghod, nag-eskwela man, working student sa Manila. Tapos, ang manghod, electrical engineering sa CPU, less ang tuition kay may scholarship. After graduate, nagkuha board. 1 take man lang, pasar man. Nagkuha exam sa John B. Nakapasar. Amo na nga nagsiman. Back kay Sky, love story. She found someone. Ang utod sang boss niya. Amo na iya nga nanginbana. Subong, may bata sila. Muna ang lalaki. We have the pictures. So dira man na ginbunyagan, kag diri man sila ginkasal. So balik kita, ang magulang ko balata nga nagaobra entry, napatay to sa balatian nga cancer. Dungan man sang nag-abot iya package, ginhaya na ini, nagubaan patugani ang tricycle nga nagdulong kay Abinanda, lapit lang. Wala sila kabalo, just na lang plete, palangit. So, amo jagali ang amon nga province. Sige, hindi ko na lang pagbasahon. So, jaman ka dati, no? Jaman dati, ginpatay ang teacher. Naging cover man to sang Bombo Radio, sang una. Nakabadala na ko sang una, Kaso na perde ko ni sir nga taga-alimod dyan. Ay, tuod. So, way back, 2008 patuguro, July 29, 2022.
nagbakasyon di sila kay ti kasal sang ilamanghod sa Maynila. Ako ang nagtawo sang ilabalay. Samtang ato to sila, amo na ang pikta, okay, ang balay, okay? So ang pagkasal ina, nagbalik sila August 20, kay may klase na abi mo. Subong ta, bilin naman si nanay kag tatay nila. Kay ti sila na lang tatlo ang nabilin. Ti masubo duman si nanay kag tatay niya, puro na seniors. Kag nagabantay na lang tiyanggi siling niya. Amo gali ning bunga sang ila paghapa-hapa to sang una. Wala gid ako maglaom Ti kundi matawhay dun kamo, siling ko sa iya. Bisan daw wala lang tawo ang balay So hasta na lang diri tita, basi kapoy ka na. Kabay nga nakalingaw gid ang akong nga sulat. Ginsulat ko na lang kay daw basi ula mo nakita sa email. Ti nagahinulat di ang mga upod ko kung saan mo basahon. Tuod. So madawag gid nga salamat and more power ta. Pasensya gid kido na ubos na or maubos na ang ink ka ballpen ko. House blessing. So pon pagli no. Baw ang tanan nakibot ti Regine. Kay wala gid abisan daga post sang ilabalay. Siling niya baw kahambol gid siya. Ara man no sa mga pictures ang balay nga matahong kag ang pag-bless sang balay. So ang matinahuron shine sang haro. And PS, after reading, please forward to Once There Was a Love. Okay, sure. So salamat gid sa imo gin-share diri, shine sang haro. Kanami lang no, kung nagabakas ang mga kabataan, gitawag mo siya nga sky, kay para sa imo daw kataas ang iyang mga handom sa kabuhi. Pero look, mataas o ang iyang mga handom, pero gin-try niya gid nga labuton. And look where she is now. Kanami man sang iyang naging kapalaran no, amo ginabala gina-bless ang mga tawo nga ginahimo man ang tanan para nga ma-achieve man ang luyag nila nga ma-achieve sa ilang kabuhi. So mutagali ang hambal sa mother niya nga mo nang naging resulta sa mga paghalapao nila gahapa-hapa. Kay nga gahapa-hapa gali sa salog samtang nga nagatuon. So kanami nga mga bata, mga palatuon, kag siya no wala siya gapas up sa mga opportunities. Kiber no bisan isaalan siya nga malakat dito sa Manila, okay lang. Kiti siya may mga goals siya. Kag gusto niya gid nga i-pursue. And then ga-level up ang iyang mga dreams. So samtang ga-level up ang iyang mga dreams, ga-level up niya man ang iyang mga efforts. So nag-work to siya and then nag-resign siya sa iya company sa Manila kay mapa-Korea gali siya. Kag didto gibiling iya kapalaran no. Imagine that. Ang manghod sang iya nga employer amo ang iya nga nangin husband. And they look so happy. Tapos may anak na sila, isa ka lalaki, Korean, gid man sang tawo, no? Ay, cute man sa iya. Sa kay Sky. Beautiful si Sky. And beautiful ang iyang story. Pati na ang iyang love story. So thank you, Kid Shine, ha? What about you? Kumusta man yang imong life? Ang imong love life? Kasi next time, makachempo ka naman, ha? Abe, pabatiaman kami sa imong love life especially. Salamat, Gid, for being so mapisan. And yes, I hope I won't forget nga i-forward ang imong story sa Once There Was a Love. Salamat, Shine! And kabay nga maging mas manami pagid ang dalagan sang pangabuhi ni Sky, kag sang iyang family. Dito si Sky, no, sa Korea. Ay, amo ginabala ko nagatigo lang na. So no matter, ang imo na lang dira no consideration nga ti or ang consolation nga ang mga kabataan naging very successful and napatindugan ka mo balay, natagaan ka mo sa salakyan, natagaan ka mo sa comfort, but in the end, no, you would still look for those kids. Diin na to ang mga kabataan nga ato. Diin na sila. Kahit yung nabilin, sila na lang. Dua na lang sila and one kid nila siguro.
So kay lidlaw sa gyapon, pero that's live. Pumudalag ko ng mga kabataan, pangitaon gid na yan nila ang ilang kapalaran. Sige lang batunon ta na lang na. 32 minutos na, makalipas ang takna ng alas 2. This is KLP with Tita Regine. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gids na pila ka may importante ng mga pahibalo. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita-na, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo
sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage. Minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon. And true to his promise, every week meron siyang i-share diri sa aton and he never fails. Yari ang isa naman ka episode sa iyang kabuhi from Tatusubang sang probinsya sang Iloilo. Isa ini siya ka teacher. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, most especially sa mga KLP lovers. It's me again, Tuto Subang sa probinsya ng Iloilo. Attendance check. Tita Reg, ari naman ako para i-share ang letter ko sa iyong mga program. So, lastar na, kag magpamati ang tanan. Baka teacher, ito dating ka. So, one time, tita, samtang kapong ko ako kaga-record sa mga scores ng kabataan. Gulpi lang, nagsinggit ang mga estudyante sa sagwa classroom. So, nagwa ako. Siling sang estudyante nga grade 7. Sir, ang classmate namo naigo sang ballpen sa talinga. Dayon ko mandalagan sa madasig pakadto sa classroom nga lapit sa flagpole. Siling ko sa kabataan. Balik sa inyo nga mga siya, kag magpungko, wala sang gahod, hawani ang napilasan. Dali-dali man ang mga kabataan magpati sang instruction ko. Ang ilang subject teacher, gina-comfort ang napilasan sa talinga kay gahibi ini. Duha ka students nga lalaki tita ang nag-inaway. Siling sang seatmate niya, Sir, dako ang pilas, gawilwig ang talinga niya. Pag-check ko tita, medyo gawilwigid man. Siling ko sa napilasan, totoo kagamay sang pilas mo Gintunog ko gid tita para mabatian sang tanan nga classmates na. Nakita ko ang bata, nagkalma siya, kag naguntat hibi. Si ma'am niya, ginakaptan ang talinga niya para hindi magwilwig. Siling ko sa galantaw sa classroom sa sagwa. Totoo, kuha to sang balunggay sa likod Jaika building. Siling niya, pila sir? Siling ko, 1 kilo, dali Kag nagdalaga ng bata para magkuha sang balunggay. Antes pa makaabot ang bata, nagabot man ang in-charge sa klinik, kaginlapatan sang first aid. After 10 minutes pa, kag nagabot ang bata nga nagkuha sang balunggay. Utoy-utoy kami kadlaw tita, kay pag-abot niya, bit-bit niya ang balunggay, do mga isagid man ka kilo. Tikihambal mo, sir, 1 kilo, hindi bala. So pagkakita sa mga students ngayara sa classroom, nga kadamo sang balunggay, ay nagkadlaw man ang tanhan. So literal, gid sir no, ginpati niya gid. So imbis nga makulbaan ang napilasan, nagkadlaw man ini. Siling ko sa nagkuha sang balunggay to,
Grabe ba? Pang tinola nga manok ang malunggay mga gindala. Wow, thank you, gid. So after an hour, nagabot ang nanay sang bata nga napilasan. Kag nagpauli sila. Naginaway gali sila tita kay nagsunluganay So pagbalik nila the next day, nagsorry man sila sa isa kag isa. Kag nangako nga hindi na mag-away paliwat. They graduated 5 years ago. Subong ang duha, barkadahay sila Upod pagani sila kung kaisa gatagay, kagong sa diin pangalagawan. Nangin mahirap pa sila nga mag-abyanay. Kagkun makita ko sila nga duha, ginasilingan ko nga, hindi na kamo mag-away ha. Sabat nila, hindi na sir, friends na kami. Dayo nila, smile, smile. Kadaw mo pa kuntani ang akong i-share sa inyo, pero sa next week naman So diri ko na lang pagkatapuson ang akong malawig nga sulat Tita Reg. Kagabay pa nga nakahatag maninis ang inspirasyon sa imo maukod nga mga tagpalamati. Sa liwat, ini si Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. Well, I know, Toto Subang, sir, how busy you are bangod sa imong nga workload, kag sa nature sa imong nga work, isa ka teacher. I have lots of friends nga mga teachers. Wow, kag do palarehos lang ang ila permi nga mga komentar. Kadamo sang ulobrahon, no? Ti subong pangadaan. Ang mga estudyante nagbalik na, nag face to face na, pero may ara man gyapon no nga naga-modular. But I know no nga sa imo man nga pag balik man sa sining style na sang pag-teach sa mga estudyante, I'm sure nga ti ginakapoy ka man sir, pero I really appreciate it. No one you promised nga every week maiga padala ikaw nga istorya diri sa KLP, as in ginapatupa mo gid kag wala mo gid ina kalipatan. So which means nga gina-insert mo gid ang imo nga pag-obra sang imo nga luyag i-share diri sa KLP no matter how busy you are. So I just hope sir ha nga okay lang ang tanan, and you take care of your health especially. And kabay nga hindi ikaw stressed, and kabay nga ti mapadayon mo gid ang imo nga pag-share diri permis ang imo nga mga kasaysayan sa KLP nga ginaka-enjoyan gid namon tanan-tanan. We are being entertained, and sa imo nga mga estudyante dira pwede man sir nga ma-encourage mo man sila no kay high schoolers ang imo nga ginatudloan. Pwede man sir, nga ma-encourage mo lang yung mga estudyante in their own free time also, kasi pwede man sila nga makashare diri sa kahapon lamang program. Kamang interesting man na bala, no? Sang mga nagakalatabo sa ilang live subong. Tiliog lang ko So salamat gid sa imo, Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. Oras natin mga kabombo, 45 minutos na, makaligid ang 2:00 sa hapon. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila kaming importante nga mga pahibalo. Mo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium... Kaya may importante ang kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa sininga simana tubtob sa Oktubre 22. Sa Sabado, magabalik si Mr. Totong Villaros kagang iya nga banda dala ang promesa nga sila maghahatag sa aton sang isa ka malipayon nga gabi sang musical show. Kag ini magaumpisa alas 6 sa gabi sa Oktubre 22 nga episode sang concert at The Plaza. Sa amo nga event, napulot na naman ka may espesyal kag matahong nga mga Plazuela de Iloilo Mods ang igapanghatag sa mga suki. Sa Oktubre 23, Domingo ina nga adlaw, maligo nga bukas ang ganahan sang Latoda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa amo nga petsa. Sa tion sang misa, pangayuon naton sa Ginoo ngang tanan nga mga kabudlay kag mga pagtilaw ang ginapangatubang naton sa karon ang mga bulig duso sa aton para pabaskugon kag pabakuron pagid ang aton nga pagtuo sa Ginoo. Plazuela de Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Dayunan tang isa pagid ka istorya. This is from Jane Sangharo, Iloilo City. Dear Tita Regine, una sa tanan, nagagreet ako sa maayong hapon sa imo tita, kag sa tanan nga nagapamati. Ako gali si Jane Sangharo. Tungod sa nagakatabo subong nga krisis sa bilog nga kalibutan, isa ako sa wala obra, kag sa palay lang permi nagatiner. Gani na isipan ko nga magsulat sa imong program. Subong sang iban, may istorya man ako sa kabuhi, nga tubtubuhi ako, hindi ko gid malipatan. Sa malipot nga bahin, para sa akon, milagro ang natabo sa akon. Suguran ko ng akon istorya, tita. Ako may bana kag mga anak, nagatrabaho sa isa ka private sector sang una. Duha pa lang akon anak, natingala ako sadto, nga minakapkapan ako sa akon nga liog. Nagapaligo ako sadto sa kilid sang akon liog. May nakapkapan ako, gani kasubong sang iban, kinulbaan ako. So amo to tita, ginpa-check up ako sa akon doctor. Kag damo nga tests ang gin-request sa akon. Kag sa mga results, puro man siya negative. Pero, ginambalan pagid ako sang doctor nga kuno ipabiopsy ko para kuno mabalaan kung ano nga klase sang bukol. Tita Regine, syempre ginakulbaan ako. Gipabiopsy ko ang ari sa liog ko kag pila ka weeks, nagwa na ang result. Kag ang result, Tita Regine, is follicular sa panawag sa mga doctors. Tita, cancer kuno. Though hindi ko mahimo kung anong obrahon sa pagkabati ko sang akon nga result. Though sa ano bala tita, may cancer ikaw? Kag madali na lang mapatay? Sa amuyad to ang gasulod sa akon kaisipan. Bayaan ko na akon pamilya, ang akon mga anak. Pero sa gahom gali sa mahal nga Diyos, tita, naka-recover ako. Nga sadto, maskin sa pagsimba, wala ko ginahimo. Sa dong adlaw kag binulan ang nagaagi, ginapraning gid ako, nagniwang gid ako. Kagho gali. Gin-diagnose gali ako nga may thyroid cancer sang July 2011. Pero maskin dugay na ato ang natabo, hindi ko gid malipatan, Tita Regine. Sa matuod, maskin ginakulbaan ako sa akon masakit, damo og hambal sa akon nga mapaopera. Bautita, wala gid ako nagpa-opera kay ginakulbaan gid ako. Ano na lang kung hindi na ako makabugtaw. Ambot gani kun nga ang amo man inaiya ang gasulod sa isip ko. Ang obra ko lang pangamuyo adlaw-adlaw.
Wala gid ako kakalipat sa iya sa mahal nga Dios. Upod sa mga upod-upod no sa mga prayer meetings, kag nagsulod ako sa isa ka prayer ministry bilang miyembro. Kag nakabuli gid ini sa akon sang dako. Kag ang tanan ko nga prayers, gina-offer ko lang sa iya. Ilabi na gid ang akon masakit, ang akon thyroid cancer. Kag ang akon pamilya nga siling ko, Lord, bisan hindi ako pag-operahan, ikaw lang gid Ginoo ang maga-heal sa akon. Bisan may baby ako tita nga 2 months pa lang, akon diin may prayer meeting, ginaupod ko gid ang akon anak nga lapsang. Tungod wala gid ako nagadula sang paglaom, nga ako gid tita magaayo gid sa gahom sang Espiritu Santo. Tita, wala ako nagabalik sa doktor, pero kada 1 year, ginamonitor ko gid ang akon nga thyroid. Kada tuig, ginapa-ultrasound ko. Kag napangayo lang ako sa referral sa aton government officials, kag agod ang professional fee lang ang bayaran ko, kay kamahal man nga daan sang ultrasound. Ho gali tita, ang bukol ko gali sa akon nga thyroid, ang measurement 1.1 cm na siya. Kag every year, ginapa-ultrasound ko, kag sang ulihi, nagalabot na siya sa 1.7 na. Diba, Tita Regine, nagadako gid siya. Isa ka adlaw, may nabaton ako nga balita sa neighbor namon nga may napatay sa amon. Hinali lang ang kamatayon nga kuno, may thyroid problem siya. Kag naglupok kuno ini. Mao, tita. Kinulbaan naman ako. Kag nakasulod naman sa kaisipan ko nga ako na lang mapaopera. So amo ato nga nagbalik naman ako sa hospital para nga magpa-check up naman. Year 2016, November, nag-decide na gid ako. Bala na, mapaopera na lang ako. Ang Diyos na ang bahala. Tungod siya lamang ang makagagahom nga Diyos nga mag-aayo sa akon, kag siguro amo na ini ang guide sang Ginoo. Biyernes nga adlaw tita, damo naman nga laboratory request sa akon. Ginpa-prepare kay tungod operahan na ako. Pati ultrasound ginpaliwat sa akon. Nagkit-anay kami sa isa ka doktor nga maobra sa akon. Sabado ang mga bulan, ginlantaw sa isa ka doktor ang akon nga result kay magsiling. Nga kung mag-okay na kuno ang akon mga results, buwas, Sunday, i-admit niya na ako. Natingala ako, Tita Regine. Gintawagan ako sang doktor kag ginistorya niya ako sa telepono. So ginabalan ko siya nga siling ko, Dok, makadto na lang ako sa office mo agud siling ko. Personal niya nga ihambal sa akon kung ano dapat niya nga obrahon sa operation ko. So amo adto nga nagkadto na ako sa office ng doktor nga maopera sa akon. Nagsulod ako. Kag pagsulod ko, may conference gali ang tanan nga mga consultant sa sulod. Kag ang doktor ko nagsenya sa akon nga i-wait ko siya sa sagwa. Samtang nagahulat ako sa sagwa, mga 3 minutes, nagwa ang doktor, kag abi mo tita kung anong ginhambal niya sa akon. Ma'am, hindi na ikaw pwede maoperahan. Bangod kay ang bukol mo, ang ara sa imo thyroid, sang una 1.1 cm, kag 1.7 cm. Sa sumong ma'am, 0.5 cm na lang. Kag pwede na ina, nga hindi maoperahan. Ha? Hambal ko. Do hindi ako makapati, Tita Regine, na wala dayon ako makatingog. O gali, tita, antes gali ako nagpa-test sa akong tanan nga laboratory, gin-pray ko gid sang hugot sa iya. Sa aton mahal nga Diyos. Siling ko, Diyos ko. Balaan ko, ikaw lang ang makagagahom. Pero kung gusto mo gid ako ipauyat sa imo instrumento nga ihatag mo sa akon, nga ako mapaopera, wala na ako sang mahimo. Kag ikaw ang masunod. Tita, mabalik kita sa akon nga doktor. Nagahibi ako sa atubang sa akong doktor, kag ginambalan ko pa siya. Dok, matuod ka, Dok? Wala ka ga-joke sa akon? Hambal ni Dok sa akon. Wala, ma'am. Hindi na ikaw pag-operahan. Kundi ang obrahon mo lang, every 6 months, i-monitor mo na lang. Gani subong, Tita Regine, gina-receive ko sa akon kaugalingon, nga ako, maayo na gid.
Kag kun ano, nga aman amo ini ay matabo sa akon, siguro sa akon pagsalig. Faith ko sa iya, sa aton makagagahom nga Dios. Kagun intsakto lang ang imo pagtuo, ihatagid niya ang aton ginapangayo. Basta hindi lang kita magdali. Maghulat lang kita kung saan niya ihatag sa aton. Tubtob diri na lang tita, ang walawig ko nga sulat. Salamat sa pag-intindi sa akon nga grammar. Kabay nakahatag man ni inspirasyon ka guide sa mga nagapamati. Kag tanan nga ginapangamuyo naton, ihatag niya. Magtuo lang kita sa iya. Nga siya lamang ang Diyos nga makagagahom, kag tanan isalig lang sa iya. So salamat kay Tita Regine, salamat sa pagbasa. This is Jane Sangharo. What a beautiful journey, no? What a beautiful experience tuod gid man, no? When you are walking with God, everything that is impossible becomes possible. Nga aman, because He is the greatest healer, and it is true. Ang Ginoo nagasabat gid sang aton nga mga pangamuyo sa iya. Ang ibang gani, no? Kung kaisa ginakalimutan na naton nga ginpangamuyo gani naton ina sa iya. And then when it is answered, amo palang pag-remember natin nga, ay, oo, no, pero ito kadugay na niya pangamuyo ko. You are right. In His most perfect time, God answers our prayers. Sometimes, it's a no, pero we just have to be patient. And we just have no to continue believing in Him. Nga everything is for our good. Perfect na iya, no? Ang iya nga timing. Every time. We're very happy para sa imo. That's a new life na ginhatag niya sa imo. I hope nga ginadedicate mo gid ang imo nga kabuhi subong sa iya and kabay, no? May inspirasyon ka gid sa tanan-tanan. Faith should be strengthened. Salamat gid sa imo, Jane Sangharo. Ang aton nga oras, mga kabombo, 59 minutos na makaligad ang tama nga 2:00 sa hapon kag sa ato naman na Christmas countdown. Ang lamig na ng umaga ay nagpaparamdam na nalalapit na ang panahon, Pasko na at kay saya. Sa mga batang may pangarap, ang banal na pangalan, sa langit may mga bituin, parang itin ang ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa atin nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Kusa ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid na saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo,
radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo Radyo Musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo Radyo Musika. Musika. Ngode espesyal, ikaw sa Bombo Radyo, ang inang pamaskong handog ng Bombo Radyo ang paragid sa imo. 67 days to go before Christmas. Maraming salamat sa inyo mga kabombo for joining me today. Siyempre, balikay kita buwas sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Yid. Good